digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, Nobyembre 15, tuwing 2023, Miyerkules kita karon sa ning adlaw kagkaron sa aton sa ning Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for 40 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon kag dalakuan nga mga balita, Naval Reserve Center Western Visayas mag-upod sa dugong Bombo 2023 sa Nobyembre 18 tuwing 2023 sinina nga Sabado. Manifesto sang 11 ka mga SK chairperson sang New Lucena, Iloilo. Walang gimpanugutan sang DILG rason nga naghingagaw kahapon kadto sa venue kaga natingayon ang SK Federation election. Sa dugang pa nga mga balita, mga traditional jeep nga wala pa makonsolidate, hindi na makabiyahe pagkatapos ng Disyembre 31, sunod pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6. Pagkasapo sa lawas ni Antonio Arciaga nga wala na sang kabuhi sa banwa sang Lambunao, nasulbar na sunod pa sa pulis. Sangguniang Kabataan na President Councilor Jelma Implica magasandig sa 3 ka mga W ang pagpanerbisyo. Supply sang baboy sa syudad maiwat kag DSWD Regional Office 6 nagpatag nga wala sang right or kinamatan ng mga barangay official nga magpasilabot sa mga cash kag calamity assistance nga ginahatag sang gobyerno. Muni madalkuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sa nga pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon Hinset ang 2023 at mga kabomba Kister Nation sa ating pong Christmas countdown. 40 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa Dilima, kumpiyansang mauuwi sa acquittal o dismissal ang desisyon sa natitirang drug case laban sa kanya. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman dumating na sa San Francisco, California sa bahagi ng Estados Unidos para dumalo sa APEC Summit. Senador bumuwelta sa inilabas na report ni MMDA Task Force Chief Bong Nebrija na naharang ang convoy nito dyan ho sa EDSA busway. 69.4 billion pesos na halaga ng budget para sa year-end bonus at cash gift ng mga kawani ng gobyerno sa simulay pamahagi ngayong araw ayon sa Department of Budget and Management. Sa itong produksyon sa livestock at fishery sector lumagos sa ikatlong quarter ng taon ayon ho sa Philippine Statistic Authority. At sa ating international news, libo-libong katao sa Iceland na nanatili pa rin sa mga evacuation centers. Habang aabot naman sa 100 na lindol ang naranasan doon kada araw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kumpiyansa ho si dating Senadora Leila de Lima na mauuwi ka sa acquittal o dismissal ang nalalabing drug case sa kanyang kinakaharap. Ito ang ipinahayag ng dating Senadora ilang araw matapos na pagbigyan ng korte ang kanilang inihaing bail petition. Paliwanag ni De Lima, ito ay sa kadahilan ng mahina ang mga ebidensyang ipinupukol laban sa kanya kung saan maging ang testimonya rin aniya sa kanyang kaso ay walang kredibilidad. Bukod dito ay sinabi rin ni De Lima na kung pagbabatayan din ang naging desisyon ng hukom hinggil sa kanyang bail petition ay magkakaroon din dapat ito ng sariling konklusyon na i-dismiss o i-acquit ang kanyang kaso. Kung maalala, una nang sinabi ni dating Malacanang Palace spokesperson Harry Roque na inaasahan na niya ang posibilidad na pagkakadismiss ng huling kaso ng dating senadora. Ang
Samantala, interesado namang makipagtulungan si dating Senator Leila de Lima sa International Criminal Court na nag-iimbestiga sa umano'y crimes against humanity na nagawa ng war on drugs sa panahon ni Pangulong o dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang inihiyag ng abogado ni de Lima na si Atty. Filibon Tacardon, batay na rin aniya sa naging pahayag ng dating senadora sa isang press conference matapos makalaya kung saan binanggit niya na kanyang ipagpapatuloy ang kanyang advocacy, kabilang na ang karapatang pantao, rule of law at gayon na rin ng hustisya. Sinabi naman ng isa pang miyembro ng kanyang legal team na si Atty. Dino De Leon na isa si De Lima sa mga nag-inisyatibo na imbestigahan ang drug war at maaaring tumulong sa pagsiyasat ng International Criminal Court. Kung may pangailangan anya na maging resource person si De Lima o i-turn over ang lahat ng mga ebidensya na hawak niya o nakalap niya sa kanyang pinamumunuan noon na Senate Committee on Justice and Human Rights bago siya nakulong, payag umano ang dating senadora na ibigay ito sa International Criminal Court o sa sinumang investigating authority. Si De Lima ay nanunungkulan din bilang chair ng Commission on Human Rights kung saan noong 2009 ay pinangunahan niya ang investigasyon sa itinawag na Davao Death Squad na itinuturo sa pagpaslang ng mga pinaghihinalaang drug pushers at kriminal sa Davao City kung saan alkalde pa noon si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila ng mga natuklasang mga kalansay ng pananiniwalaang mass grave, walang nasampahan ng kaso. Noong Agosto 22 naman, noong taong 2016, ay namuno rin si De Lima sa Senate Committee on Justice and Human Rights kung saan naglunsad ng investigasyon sa mga pagpaslang at questionable police operations sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilang araw ang nakalipas, naglabas si Duterte ng tinawag na matrix para suportahan ang kanyang aligasyon na nag-uugnay kay De Lima sa kalakaran ng iligal na droga sa loob ng New Bilibid Prison, habang ito raw ay kalihim ng Department of Justice. Kalaunan, sinampahan ng 3 criminal charges si De Lima na nagresulta naman sa kanyang pagkakaaresto noong taong 2017. Naabsuelta naman si De Lima sa 2 kaso. Nito noong taong 2021 at 2022 at noong Lunes ay piniyagan ng korte na makapagpiyansa sa kanyang huling kaso kaugnay sa iligal na droga para sa pansamantalang kalayaan matapos ang halos 7 taon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inihayag ni House Deputy Minority Leader Mujib Hataman na sa mata ng karamihan, partikular na ho sa mga sumusubaybay sa kaso ni dating Senador Leila de Lima, ay biktima nga ito ng umano'y political persecution. Ayon sa mababatas na kaalyado din ni de Lima sa ilalim ho ng Liberal Party o itong Partido Federal, ngayong pansamantalang nakalaya na ang dating senadora, umaasa ito na maliliwanagan ang katotohanan sa likod ng nangyari sa kanya upang hindi na mangyari ulit ito sa iba pa. Bagamat hulian niya ang pagdating ng hustisya para kay de Lima matapos nga ang halos 7 taong pagkakakulong nito, nais nitong magpasalamat sa pansamantalang kalayaan ng dating mambabatas. Ang nakalipas aniya na halos 7 taon na pananatili sa kulungan ni dating Senador de Lima ay patunay ng kanyang katatagan at hindi natitinag sa commitment para sa katotohanan at kanyang pagiging inosente. Inihayag din ni Hataman ang desisyon ng korte sa Muntinlupa na payagang makapagpiyansa si de Lima ay hindi lamang tungkol sa kanyang kalayaan, subalit para na rin maitama ang hindi patas na pagtrato sa mata ng batas at isang paalala na sa huli ang katotohanan at kabutihan pa rin ang mananaig. Una rito, noong Lunes nga nang pinayagan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 si de Lima na makapagpiyansa para sa huling kaso nito kaugnay pa rin sa illegal drug trading. Sa paglilitis ng kasong kriminal laban sa dating senadora, nanindigan itong gawa-gawa lamang ang mga kaso laban sa kanya at pawang ganti lamang sa kanyang hayagang pagbatikos laban sa madugong war on drugs ng dating Administrasyong Duterte. Samantala, patunay ng kasarilan ng Hudikatura ng Pilipinas ang pagpayag ng korte na makapagpiyansa si dating Senator Leila de Lima matapos ang halos 7 taon. Ito ang inihiyag ni Senator Amy Marcos kung saan ipinunto pa ng senadora na ang independensya ng Hudikatura ay present at totoo.
Aniya, ang korte ay isang court of law at justice nang hindi naalintana ang mga sangkot na personalidad o anumang political noise at ang pagpiyansaan niya ni De Lima ang patunay dito. Kaugnay nito, sinabi rin ni Senator Amy Marcos na ang bail grant kay De Lima ay nagpapakita lamang na hindi na kailangang mangialam pa ng International Criminal Court sa mga kasong may kaugnayan sa drug war o sa justice system ng ating bansa. Noong Lunes, una na rin sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na buhay ang demokrasya ng ating bansa sa pagiging independent ng mga korte sa bansa kasunod ng pagpayag kay De Lima na makapagpiyansa para sa pansamantalang kalayaan. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng balita mula ho dyan sa Estados Unidos. Nariyan po ang ating Bombo Radio reporter. Mamaya-maya po, balikan natin ang linya ni Bombo Annalise Soberano. Kaugnay pa rin po dito sa pagdatinga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan ho sa San Francisco, California, dyan ho sa Estados Unidos para nga dumalo dito sa Apex Summit sa naturang bansa. Samantala muna, umapila si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel sa Department of Health na bumuo ng programa para ho sa mga tao, partikular na sa mga batang mayroong autism spectrum disorder. Sa plenary deliberation ng 2024 budget ng Department of Health, inihayag ni Pimentel na mayroong mental health program ang ahensya. Ngunit posibleng isipin ng publiko na ang autism ay napapabilang dito, ngunit malinaw aniya na hindi. Una rito, tinanong kasi ni Pimentel kung ang autism ba ay isang mental health condition. Sa pamamagitan ni Senadora Pia Cayetano, dumipensa sa pondo ng Department of Health, iginiit ng ahensya o nitong Department of Health na ang autism ay kinukonsidera bilang isang developmental condition. Ayon kay Pimentel, malinaw na ang autism ay iba sa mental health condition at ang mental health program aniya ay hindi dinisenyo para matulungan ang mga taong mayroong naturang autism. Git pa ni Pia Cayetano, mahaba ang suportang kailangan sa mga taong napapabilang dito, kabilang ang occupational, physical at speech therapy. Lumalabas din na nakakaunti lamang ang mga na-ospital o ang mga ospital na mayroong developmental pediatrician, karamihan pa ay mga pribadong ospital. Aminado din ang senadora na dahil sa kakapusan ng mga espesyalista, mahirap mag-appoint sa mga pediatric developmental pediatrician. Dahil dito, hinimok ni Cayetano ang mga doktor at mga estudyante na ikonsidera ang propesyon na ito upang magkaroon ng madaling appointment sa mga espesyalista. Gayunpaman, inahayag ni Pimentel na kung bubuo ng programa para rito sa ilalim ho ng Department of Health ay susuportahan ng senador ang ahensya, partikular na ang naturang pondo. Dagdag pang mga balita, nanindigan ng Department of Health sa importansya ng pagpapabakuna sa mga senior citizen bilang proteksyon sa mga kumakalat na sakit. Ito ang naging mensahe ng ahensya kasabay ng pag-oobserba sa World Pneumonia Day. Nanguna sa event na ito si Department of Health Undersecretary Enrique Tayag, lalo't ito ang unang anibersaryo ng Raising Awareness on Influenza to support elderlies. Kaugnay niyan mga kabombat consternation ay nabanggit sa naturang aktibidad na muling siniguro ng Department of Health at stakeholders ang commitment nila sa pagtutulungan upang pangalagaan ang kalusugan ng mga nakatatanda sa pamamagitan niya ng pagbabakuna. Kasama ng Department of Health ang Philippine Foundation for Vaccination Incorporated. Gayon na rin ang National Institute of Health Institute of Aging Health at maging ang Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease Incorporated na kapwa sumusuporta sa naturang programa. Nabatid na kabilang dito sa programa ng Department of Health ang 8-point action agenda sa pag-iwas sa sakit kung saan dito tututukan at poprotektahan ang kalusugan ng mga nakatatanda sa pamamagitan niya ng pagbabakuna kontra sa mga sakit. Maging ang flu-like symptoms anila ay mahalagang maobserbahan upang hindi humantong sa seryosong banta sa kalusugan ng mga nakatatanda ang kanilang mga sitwasyon.
abortion. Samantala, nagkaroon na ng review ang Department of Health kaugnay ho dito sa ginawang COVID-19 response ng ating bansa. Sa budget plenary deliberation ng Senado, inihayag ni Senador Pia Cayetano na duminipensa sa pondo ho ng naturang ahensya na binigay na ng ahensya sa opisina ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang final report nito ng ginawa nilang pagsisiyasat. Ayon sa Senadora, isaan niya itong technical review ng mga hakbang na pinatupad ng pamahalaan para tugunan nga itong COVID-19 pandemic sa ating bansa. Nakapaloob din sa report na ito ang naitalang vaccine waste at wastage ng bansa o ang bilang ng mga COVID-19 vaccine na hindi ho nagamit. Hindi naman aniya kasama sa report ang kabuang halaga ng nagastos ng Pilipinas para sa pagtugon sa pandemya maging ang epekto ng ipinapatupad na COVID-19 response sa ating national debt. Kaugnay naman ito, ibinahagi ni Cayetano na maghahain siya ng resolusyon para maidetali nga ng Department of Health sa Senado ang nilalaman ng report na ito. Pinabulaan na naman ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang inilabas na report ng Metropolitan Manila Development Authority Task Force Chief Bong Rembriha na naharang ng mga tauhan ng kanilang kagawaran ng convoy na sinasakyan ng senador sa bahagi ng EDSA Busway sa bahagi yan ng Mandaluyong City. Ayon kay Revilla, walang katotohanan ng malisyosong report na siya ay nahuli na gumagamit ng EDSA Carousel Busway. Giit ni Revilla, imposible na siya ay makapunta sa EDSA sa Mandaluyong sapagkat ang biyahe niya ay mula sa South patungong Senado. At kaugnay nga niyan, pasaring pa ng senador, napakaaga ng paninira sa kanya gayong malayo pa ang 2025 elections. Kung totoo man, aniya na may nasita silang gumagamit ng kanyang pangalan ni dapat ginagawa ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang trabaho na tinikitan ang mga lumabag. Pagpapaliwanag pa ni Senador ay sinabi niya dapat rin na magpaliwanag ang naturang kagawaran kung bakit anya nadamay ang kanyang pangalan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan mula ho sa ating mga Bombo Radio reporters. Ito ang deliberasyon ng panukalang 2024 budget ng CHR o Commission on Human Rights ipinagpaliban ng Senado dahil walang malinaw na posisyon kaugnay sa usapin ho nitong abortion. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Ipinagpaliban muna ang deliberasyon ng panukalang 2024 budget ng Commission on Human Rights dahil sa dati nitong posisyon na sumusuporta sa dekriminalisasyon o pag-legalize ng abortion. Sa interpellation, humingi ng paglilinaw si Senator Alan Peter Cayetano sa naging pahayag ni Commission on Human Rights Executive Director Jacqueline Digia patungkol sa issue na may kinalaman sa abortion. Sa pamamagitan ni Senator Jinggoy Estrada, paliwanag ni Digia na hindi siya sumusuporta sa abortion. Suportado lamang anya siya kung ang pagdadalang tao ay maglalagay na sa panganib sa buhay ng isang ina. Dahil dito, nangingi naman ng paglilinaw si Senate Majority Leader Joel Villanueva kung ang naging payag ba ni Digia ay personal o bitbit ang mismong komisyon. Ayon kay Estrada, wala pang posisyon ang Commission on Human Rights tungkol sa abortion. Sa ngayon, pinag-aaralan pa niya ng komisyon ang usapin patungkol dito. Kaya naman sinabi ni Senate Majority Leader Villanueva na dapat bigyan ng panahon ang Commission on Human Rights para magkaroon ng paninindigan. Kaya naman, mismong si Senator Jinggoy Estrada na dumidepensa ng budget ng Commission on Human Rights ang nagmosyon na ipagpaliban muna ang pagbusisi sa budget ng komisyon. Bagay naman na sinigundahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Jinggoy Estrada at Senate President Juan Miguel Zubiri. I support the statement or the manifestation of our majority floor leader to defer the deliberation of the budget until otherwise this commission gives a stand with regard to abortion. If they continue to espouse the decriminalization of abortion or if they support abortion per se, I am sorry, I will be unable to defend this budget. We are 24 members here and we belong to different religions. We have a Muslim here,
we have Catholics here, we have Christians here, we have Protestants here. And I think all of us agree that all of us are against abortion. We support the Commission on Human Rights, but on this particular issue, we take it very strongly because I believe in the right of life, and I believe in life, and the life of an innocent child. Kaya ako ay sumasang-ayon sa ating chairperson ng subcommittee defending the budget na till we can come up with a clear statement from the Commission on Human Rights. Maraming Katolikong Pilipino ang patuloy na kumukundina sa abortion. Binigyan din ni Cayetano ng Pilipinas ay anti-abortion dahil ang 1987 Constitution ay nagbibigay ng Estado na magpoprotekta sa buhay ng ina at ang buhay ng hindi pa isinisilang mula sa paglilihi. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' Capon. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' Capon. Pasalubong ng bayan. Sinimulan ng ipamahagi ngayong araw, Nobyembre 15 sa taong kasalukuyan para sa mga kwalipikadong kawani ng gobyerno ang pamamahagi ng kanilang year-end bonus at cash gift. Sa isang pahayag, inanunsyo ng Department of Budget and Management na sinimulan na ngayong araw ang makakatanggap na ng ang mga qualified government personnel ang kanilang year-end bonus na katumbas ng kanilang isang buwang basic salary. Habang sa mga kabombat Christianism naman, nagkakahalaga ng 5,000 pesos ang kanilang matatanggap na cash gift. Ang naturang benepisyo ay mula sa 69.4 billion pesos na halaga ng pondo na inilabas kung saan nasa 45 billion pesos ang itinalaga para sa mga civilian personnel na nagatrabaho sa national government agencies. Habang aabot naman sa 15.2 billion pesos ang inallocate para sa military and other uniformed personnel. Samantala, kabilang sa mga kwalipikadong kawani ng gobyerno ay ang mga manggagawa ng mga kabombat Christianation na nakapag-render ng kanilang serbisyo nang hindi bababa sa 4 na buwan mula noong Enero 1 hanggang Oktubre 31 ng taong kasalukuyan. Samantala, aabot sa mahigit 1 bilyong pisong halaga ng tulong ang nakatakdang ipamahagi ng Marawi Compensation Board sa darating huya na Nobyembre 20 ng taong ito para sa Marawi siege victims. Kasunod ito ng pagsisiwalat ni Senador Risa Hontiveros na siya ring budget sponsor ng Marawi Compensation Board para sa taong 2024 na hanggang sa ngayon ay wala pa rin na ipapaabot na tulong pinansyal para sa mga biktima at claimants ng naturang pera. Paliwanag ng Senadora, hindi kasi anya magawang mailabas ng naturang board ang mga death claims nito noong Oktubre nang dahil huyan sa prohibition ng Commission on Elections sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan election. Sa datos ho na abot sa 303 structural claims ang naitala ng Marawi Compensation Board na nagkakahalaguhuyan na aabot sa 1.01 billion pesos habang nasa 59 death claim naman ang na-evaluate nito na nagkakahalaga naman ng 26 million pesos kung saan 30 death claims dito ang kanila nang naipamahagi nitong buwan ng Oktubre at buwan ng Nobyembre. Samantala sa darating buwan ng Disyembre naman ay nakatakdang ipamahagi ng MCB nga itong mga structural claims ng mga nabiktima pa rin ng Marawi claims sa oras na matapos na ang adjudication ukol dito. Sa mga sandalihong ito ay makakapanayam natin si Colonel Eugene Henry Cabusao, ang Chief Public Information ho ng Office of the Office ng Northern Luzon Command ho ng Armed Forces of the Philippines. Kaugnay pa rin ho dito sa Armed Forces of the Philippines
joint exercises itong ang dagat, langit, lupa. Nasa linya na ho si Colonel Eugene. Magandang tanghali po. Maraming salamat sa pagbibigay nyo ng oras na ikaw ay aming makapanayam dito po sa aming programa. Matanong ko lamang ho, may we have an overview muna kung ano ang tungkol dito sa Armed Forces of the Philippines Joint Exercises Dagat, Langit, Lupa o mas kilala nga sa acronym na AJEX, Dagit pa. Opo sir, ang kasalukuyan po natin ginagawa ay ang tawag po natin sa kanya ay AJEX Dagit pa or is a AFP-wide joint exercise. Isa po itong field training exercise, kasama po ang ating ang buong kasandaluhan ng AFP po from sa land, air, and sea. Kaya po ang tawag po natin Dagit pa, standing for dagat, langit, at lupa. Ang bumubuo po ng mga magpa-participate dito ay mga mahigit po 1,500 active and reserve forces. Mula po sa Army, Air Force, Navy, Marines, Special Operations, pati po ang cyber group. Colonel, ano ho ang kaibahan nito sa mga usual o routinary joint exercises na isinasagawa ho ng Armed Forces of the Philippines? Ito pong exercises na to, hindi lang po siya yung dati nating ginagawa na mga routine, kundi kasama po ito para sa pag-develop po ng ating capabilities. Itong training na to ay magpapatibay, magpapalago ng ating mga tawag po nating techniques and procedures sa maraming iba't ibang mga military operations. Ito po ay ginagawa para po tayo po ay maka-adapt at masigurado po natin na tayo laging handa sa kahit anong pa bang pong mga threats laban sa ating sovereignty. Colonel, simula ho nang nag-umpisa itong naturang pagsasanay, kumusta ho ang progress nito, Colonel? Hanggang kailan po pala ito matatapos, Colonel? Opo, nagsimula po nung isang araw po ito hanggang sa ito po ngayon hanggang hanggang 17 po ang buong exercise. Tuloy-tuloy po ito. Nag-start po ng November 15, matatapos po ng 17 kung di po nagkamali. At so far po maganda po yung progress natin. Ngayong araw nga po yung actual na live fire gaganapin po natin. Bigyan ko lamang po ng daan na makapagtanong rin ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. Colonel, on my part po, ano po ba yung role nitong bawat sangay ng Armed Forces of the Philippines? Ito nga sa exercises na ito. Kabilang na dyan, I understand yung Navy, yung Philippine Air Force, tsaka yung Philippine Army natin. Ano po yung kanilang magiging role po dito? Ang main purpose po nung ating exercise is para makita po natin kung paano po natin gagamitin sa mga simulation or scenario yung ating sandatahang lakas. Sample po, meron po magkakaroon po ng isang combat scenario na pagsasama-samahin natin yung lakas ng Army, Navy at Air Force pati po ng Marines. Ano po to? Kumbaga yung firepower po nila, isa po ito sa highlight kasi kasama po dun sa exercise na to yung live fire exercise. Pagsasama-samahin po yung iba't ibang assets galing sa ating Army, Navy at Air Force. Kapag isa-isa po kasi, ano na po yun, sanay na po tayong mag-operate yung ating isa-isang major service. Ngunit ito po ngayon, gagawin natin na pagsasabay-sabayin po natin sila, isang synchronized na operation. Pagsasama-samahin po natin yung pagputok ng ating mga artillery, yung pagputok ng ating firepower mula sa barko, pati na po yung sa ating mga eroplanong pandigma. So ano po 'yon? Kailangan po natin gawin 'yon para po maka-adapt po tayo kung sa anumang threat po na mahaharap natin.
Pero Colonel, based po kasi doon sa mga nauna ng inilabas na larawan ng Armed Forces of the Philippines, ginagamit din ho ninyo yung bahagi ng West Philippine Sea bilang isa po sa mga training ground. Bale, kamusta na po ba yung seguridad doon ng mga sundalong kalahok sa training exercises po na isinasagawa ngayon, Colonel? Opo. Yung seguridad po ng ng ating tropa, lagi naman pong na-ensure natin 'yon. Actually, ang mas sinisigurado po natin yung community doon sa paligid doon sa bantang norte po, kasi isa po 'yon sa mga ating pangunahing priority. Nag-ensure po tayo na yung safety measures nakalatag po 'yon, at para po kung meron mang impact doon sa paligid, ma-minimize po natin. Nagko-cooperate naman po at sumusuporta ang local communities doon sa training area, at so far naman po wala man lang pong na-report na may nangyaring hindi maganda. Po, since kasali po itong mahigit 1,500 ng mga miyembro po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, kasama po yung mga top generals sa ating bansa, kamusta naman po yung pagtutok ninyo sa iyong mga mandato katulad po ng kampanya kontra doon sa insurhensya dito po sa ating bansa, Colonel? Totoo po yan. Ito po ay part po ng ating mandate, hindi lang po yung ating internal operations, kundi po pati ang ating territorial defense operations. So hindi po maiiwanan ng AFP yung kanyang ginagawa ngayon na internal security operations, bagamat alam po nating nananalo na po tayo at konting panahon na lang po at yung insurgency po ay patapos na. Kaya po ang focus naman po natin ay dinadagdag na yung focus po natin dito po sa territorial defense ay pinapalakas po natin ang ating mga puwersa. So isa po itong exercise para po mapanatili natin yung ating training readiness at ma-improve po kung kailangan po. Makikita po natin itong araw po na to, tsaka bukas po makikita po natin kung gaano po kalakas ang inyong AFP para po humarap sa anumang threat laban sa ating bansa. Totoo. With that, thank you so much po, Colonel. Hanggang sa muli ho, Colonel. Salamat po. Sa mga sandali pong ito, nakapanayam nga natin si Colonel Eugene Henry Cabusao, ang Chief Public Information ho ng Office of Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines. Samantala, sa mga sandaling ito ay nasa linya na ho si Bombo Annalyn Soberano, kaugnay pa rin ho dito sa kasalukuyang ginaganap na APEC Summit dyan po sa Estados Unidos. Bombo Ann, please come in. Dito sa Estados Unidos at magandang tanghali naman dyan sa Pilipinas. Eksaktong alas 5:06 ng hapon US time nang dumating sa San Francisco, California sa Estados Unidos si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang Philippine delegation. Dadalo si Pangulong Marcos sa 3 araw na APEC Leaders Summit 2023. Ang temperatura kanina dito sa San Francisco ay nasa 21 degrees. Pero bumaba na ito ngayon dahil alas 8:30 na ng gabi ngayon. Inaasahang isusulong ng Pangulong Marcos sa pagdalo dito sa 30th Economic Leaders Meeting ang mas malalim na kooperasyon sa aspeto ng health at pagmodernisa sa health system. Kasama na rin ang pagtiyak sa kapakanan ng mga health professionals. Asahan din ang gagawing pagsusulong ni Pangulong Marcos sa digital participation, partikular sa hanay ng mga maliliit na negosyante. Bukod dito ay hindi rin mawawala ang patuloy na gagawing pagsusulong sa aspeto ng seguridad. Sa pagdating ni Pangulong Marcos dito sa Amerika, kaagad naman siyang nagtungo para sa isang pulong dito sa Filipino community. Batay sa datos ng Philippine Embassy to the United States, ang California ang may pinakamalaking bilang ng mga Pilipino na nakatira, na tinatayang nasa mahigit 1.7 million Filipinos. Tinatayang nasa 235 Filipinos din ang temporary migrants na nagtatrabaho sa iba't ibang sektor dito. Nagpasalamat si Pangulong Marcos sa Filipino community sa kanilang mainit na pagtanggap sa kanya dito. Binigyang diin ng Pangulo sa Filipino community na target ng gobyerno na i-digitalize ang pamahalaan.
ayusin para maging mabilis ang transaksyon. Hindi lamang mga Filipino community mula dito sa San Francisco, may mga dumayo din mula sa Nevada, Washington, Alaska at Oregon. Yan ang latest mula dito sa San Francisco sa Amerika. Bombo Anady, Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, tuluyan ang nasira ang abot sa 35 na kabahayan matapos nga ang nangyaring sunog sa Barangay Tomas sa Monteverde sa Agdao District. Ito ay nag-iwan ng daang-daang pamilya na nawalan ho ng kani-kanilang mga tirahan. Ayon sa Davao City Bureau of Fire Protection, nagmula ang apoy sa Zone 5 at 6 sa Kisamiho sa ikalawang palapag ng bahay ng isang William Varona alas 7 huya ng umaga at kumalat sa mga kalapit na bahay na gawa sa light materials. Nakontrol ang sunog pasado alas 9 ng umaga, ngunit nahirapan ang mga bombero na apulahin ang apoy dahil ho sa limitadong espasyo sa mga iskinita patungo sa mga apektadong lugar. Faulty electrical wiring ang inisyal na itinuturong sanhi ng naturang sunog na umabot ho sa ikatlong alarma. Tinatayang nasa 1.6 million pesos naman ang pinsala sa ari-arian at wala nga naiulat na nasugatan. Dinala ang mga apektadong pamilya sa covered court at tinasa ng Davao City Social Welfare and Development Office. Ang Davao City Government at iba pang concerned agencies sa pakikipagtulungan ho ng Barangay Tomas Monteverde ay nagpasimula na nitong tulong para sa mga nasunugan. Samantala, tumaas ang antas ng produksyon sa sektor ng livestock at fisheries products sa ikatlong quarter ng taong 2023. Batay po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Sa datos na nato ng kagawaran, nasa 558,15,000 metric tons ang kabuang volume ng livestock production simula July hanggang nitong buwan ng September, na mas mataas kumpara sa 2.3% at mas mataas po yan kumpara sa una ng naitala noong nakaraang taon. Hog production ang isa sa mga nakaambag sa mataas na produksyon na tumaas po yan sa datos na 3.3%. Lumago rin sa 2.9% ang poultry production kumpara noong nakalipas na taon. Habang ang fishery sector naman ay nakapagtala ng 1,017,50,000 metric tons na yan po ay naitala noong ikatlong quarter ng taong 2023. Samantala, bahagyang bumaba naman sa 3.1% ang volume ng crops production nitong ikatlong quarter ng taong kasalukuyan, dulot pa rin yan ng mga nagdaang bagyo. Namahagi ang Ministry of Fisheries at gayon na Agriculture and Agrarian Reform at maging iba't ibang uri ng fishery inputs para sa mga mangingisda. At mga kabombat Kester Nation, ang naturang pamahagi sa ilalim ng kanilang Fisheries Division ay sinasabi nga po na nakatulong yan sa ating mga kabayang naapektuhan ng naturang pagbaba at pagtaas ng quality ng mga produksyon. Sa isang pahayag, sinabi ni Fardia Abdu Hasad na officer in charge at chief ng division, kabilang sa kanilang ipinamamahagi ay ang seaweeds farming inputs, non-motorized bangka at mga makina. Ito anya ay dumating sa kanilang tanggapan bilang bahagi ng 2022 gross GAB na nakalaan para sa kanila. Umabot rin anya sa 10 makina at 16 na horsepower ang kanilang ipinamigay sa bayan ng Lugos. Ito ay bilang tugon na rin sa pangailangan ng mga mangingisda roon sa naturang lugar. Paliwanag pa ng opisyal na sa ngayon ay hindi pare-pareho ang bilang ng mga ibinabahagi nilang fishery inputs dahil nag-focus muna sila sa munisipalidad na mas kinakailangan ng tulong. 25 minutos bago sumapit ang alauna ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, binigyan diin ni Department of Agriculture Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa na may sapat at abot-kayang supply ng bigas sa mga pamilihan sa ating bansa. Kasabay ito ng katatapos lamang na wet season harvest sa Pilipinas. Ayon kay De Mesa, aabot sa 90% ng palay ang naani at ibinenta lang ito sa halagang 22 pesos kada kilo. Pagtitiyak pa din ni De Mesa, ang bentahan sa farm gate sa kasalukuyan ay nasa 23 pesos
pesos hanggang 25 pesos kada kilo at ang average retail price nito sa mga palengke sa regular well-milled rice ay dapat nasa 42 pesos 80 centavos habang ang umiiral na presyo para sa well-milled rice ay maaring pumalo lamang sa 45 pesos kada kilo. Ang posibleng paggalaw ng presyo ng isang adjustment aniya ay dahil konti na lang daw ang mga lugar na nananatiling harvestable mula sa wet season. Inaasahan ng mga abot sa 3.063 million metric tons ang kabuuang ani para sa Nobyembre at buwan ng Disyembre. Samantala, tinulungan ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture, Cordillera Administrative Region ang mga magsasaka sa Asipulo, Ifugao Province para yan makapag-supply ng kanilang mga produktong kamatis sa malalaking bahagi at malalaking kumpanya sa Metro Manila. Ito ay resulta umano ng cost structuring ng napag-usapan ng Farmers Cooperative Association at ng kagawaran ng Department of Agriculture at mga kinatawan na rin mula sa World Food Expo. Ayon kay Joan Bakbak, ang Chief ng Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Division, ang naturang mga datos ay sinabi nga abot sa 3 tonelada ng kamatis ang lingguhan ng isusupply ng mga naturang magsasaka sa 3 kumpanya. Kasabay nito ay target din ng kagawaran na palawakin pa ang market linkage sa iba pang mga magsasaka sa bahagi yan ng Ifugao. Sa mga sandaling ito ay kumuha pa rin tayo ng mga balita sa hatid na rin ng ating mga Bombo Radio reporters. Ito ang pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon sa buong bansa sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Tututukan ho ng Department of Education. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Tututukan ng Department of Education ang pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito ang naging sentro ng usapan nila Vice President at Education Secretary Sara Duterte at Presidential Advisor on Muslim Affairs Secretary Alma Rimtila. Bumubuo na ang naturang kagawaran ng isang focal team na siyang tututok sa pagsasagawa ng mga paraan na makakatulong sa Ministry of Basic and Higher Education ng Bangsamoro Government. Layunin ng Vice Presidente na itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran kasabay ang pagpapaunlad sa kalidad ng edukasyon ng mga batang Bangsamoro. Tiniyak rin ng Vice Presidente na kaisa ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang Department of Education na matulungan ang mga batang Bangsamoro. Nagpapasalamat si Vice President Duterte kay Secretary Tila sa pagsusulong ng kanilang adhikaing maging matatag, isang bansang makabata at batang makabansa. Samantala kaugnay nito kung matatandaan, nauna nang iniulat na sa layunin ng Vice Presidente na panatilihing mapayapa at matatag ang bansang Pilipinas, inihayag ni Department of Education Undersecretary Michael Powa na tumatayong tagapagsalita ni Vice President Duterte na iniatras na nila ang hinihinging 650 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Ani Powa, sinabi ni Duterte na nagiging dahilan ng pagkakahati-hati ang issue kaya hindi na ipupursige ang paghingi ng pondo. Dahil po nakikita natin na talagang may tendency magkawatak-watak o magiging divisive itong issue na ito at dahil dito ang naniniwala ang ating Vice Presidente na siya ay nanumpa na panitiliin mapayapa at matatag ang bansang Pilipinas. Kaya hindi na po niya i-pursue ang proposal for confidential funds. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, asahan na ng mga residente ng Negros Provinces ang mas madalang na brownout at murang kuryente sa mga susunod na taon. Ito ay sa sandaling maaprubahan ang House Bill 9310 na nagsusulong na mabigyan ng prangkisa ang Negros Electric and Power Corporation na naglalayong mag-establisa ng electric power distribution system dyan ho sa Bacolod, Silay, Talisay, Bago at munisipalidad ng Murcia at Don Salvador, Benedicto sa Negros Occidental. Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises sa pamumuno ni Parañaque Representative Gus Tambunting ay
nagamusyon si PBA Party List Representative Margarita Nograles na aprubahan in principle ang panukala at pinagusumite ng mga kaukulang dokumento ang Energy Regulatory Commission, National Electrification Administration, Securities and Exchange Commission, Central Negros Electric Cooperative at ito pong Primelectric Holding Incorporated. Ayon kay Primelectric Incorporated President Ruel Castro, agad silang tatalima sa kautusan ho ng naturang komite. Sinabi ni Castro na malaki ang magiging pakinabang sa mga residente sa oras na maaprubahan nga ang naturang prangkisa ng naturang electric cooperative, lalo pa at naharap sa malaking problema ang supply ng kuryente dyan ho sa Negros sa ilalim ng pangasiwa ng Sineco. Ito hong Sineco ay may 48 taon nang nag-ooperate sa ilalim ng kanilang prangkisa ay mayroon pa itong 7 taon hanggang sa 2030. Subalit mapagbuti ang serbisyo ng Sineco ay pumasok ito sa joint venture agreement nga sa pagitan ng naturang dalawang kumpanya. Ang distribution utility naman nag-ooperate dyan sa Iloilo City. Ang NEPC, ang siyang kumpanya na nabunga sa joint venture agreement na ito, ngayon ang siyang humihingi ng legislative franchise sa House of Representatives. Sa ilalim ng NEPC, ang 30% ownership ay mananatili naman sa Sineco habang ang Primelectric ay bibilihin ang 70% asset nito. Nagpahayag ng kumpiyansa si Castro na sa kakayahan ng NEPC na magbago ang power supply sa Negros Ania, nagawa nila ito sa Iloilo. Git pa nito na pinakamalaking contributor sa improvement ng Iloilo ay ang pagbuhos nila ng pondo sa capital expenditures. Samantala, matagumpay na hinirang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang pasaherong babae sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 matapos po na magpakita ng peking departure certificate. Papaalis sana ang naturang Pinay passenger patungong Malta. Ayon pa kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang pasahero ay unang ine-refer para sa secondary inspection dahil sa hindi pagkakaroon ng overseas employment certificate sa kabila ng pagkilala sa kanyang intensyon na magtrabaho sa Malta. Ang naturang certificate ay isang dokumento na ipinag-utos ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga overseas Filipino workers dahil tinitiyak nito ang kanilang tamang dokumentasyon at proteksyon habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Matapos ang isinagawang secondary inspection, nalaman na ang mga pasahero na ito ay patungo sa Malta upang magtrabaho bilang isang live-in caregiver at may hawak na mga dokumento. Kabilang nga ang isang Certificate of Commission on Filipinos Overseas Guidance and Counseling Program na ibinigay po yan ng kanya umanong employer sa Malta. Ang naturang dokumento naman ay isang kinakailangang pre-departure seminar na isinagawa para sa mga unang migranteng Pilipino na mga asawang Pilipino o may mga fiancé at iba pang mga kasosyo ng mga dayuhang mamamayan na nagpaplanong lumipat sa ibang bansa. Ayon kay Tansinco, kalaunan ay umamin ng pasahero sa pagkuha ng kanyang mga dokumento mula sa isang kakilala lamang online. Kabilang ang peking mga certificate na kanyang ipinakita sa mga otoridad. Binigyang diin pa ni Immigration Chief ang disparity at sa requirements para sa mga pagpapaalis ng overseas Filipino workers at first-time migrants ay mahigpit na binabantayan. Binabantayan ngayon ng Philippine Coast Guard ang insidente ng fish kill na namonitor nito sa bahagi ho ng katubigang sakop ng Barangay 6-1 sa Cavite City. Ito ay matapos na ipag-utos nga ni Philippine Coast Guard National Headquarters sa Coast Guard Substation Cavite ang patuloy na monitoring at pagkasagawa ho ng incident assessment matapos na madiskubre nga itong malaking bilang na mga patay na isdang tilapia. Nang mabatid ang naturang insidente ay agad naman nila itong iniulat sa lokal na pamahalaan ng Cavite City at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa kaukulang aksyon. Kaugnay nito ay agad na nagsagawa ng area inspection at water sampling ang mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang alamin nga itong posibleng naging sanhi ng naturang fish kill. Habang i-turn over naman sa material recovery facilities ang mga nakolektang patay na isda para sa proper disposal.
Dadagdag pang mga balita, inanunsyo ng progresibong grupo ng pagkakaisa ng mga samahan ng Chuper at Operator sa nationwide o Piston ang 3 araw na tigil pasada 1 buwan bago ang deadline para sa Public Utility Vehicle Consolidation sa darating na Desyembre at 31. Itinakda ng grupo ang transport strike mula November 20 hanggang November 23. Ito ang tugon ng grupo para sa nalalapit na phase out ng tradisyonal na jeep, alinsunod yan sa inisyatibo ng pamahalaan tungo sa modernong mini-business o mini-buses na itinuturing na environmentally friendly. Giit ng grupo na sobrang mahal at posibleng magpabigat sa mga operator ang modernong jeep dahil sa pagkakautang kung saan magkakahalaga ng hanggang 2.8 million pesos ang bawat unit ng modernong jeep. Subalit nilinaw naman ng grupo na hindi sila tutol sa modernisasyon, sa halip ay kinakailangan lamang anilang sisulong ang transisyon na makatarungan at makatao ukol dito. Sa mga sandalihong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita pa rin sa labas ng ating pilan mula ho sa mga kasamahan natin na Bombo Radio reporters. Ito ang pagtaas ng 15% sa volume o dami ng mga sasakyan dito ho sa National Capital Region. Inaasahan ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan ayon ho yan sa MMDA. Ang detalye yan itinutukan ni Bombo Tropio Anwala Jr. Inaasahang tataas ng 15% ang dami o volume ng mga sasakyan sa Metro Manila ngayong papalapit na ang Christmas season. Ito ang sinabi ni Bong Nebreha, Hepe ng Metropolitan Manila Development Authority Task Force Special Operations. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit sila nag-adjust ng mall hours mula alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Habang ang iba ay nagbubukas ng alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Ayon kay Nebreha, ang bagong mall hours ay hindi nagkasabay-sabay ang labas ng mga taong pumapasok sa iba't ibang opisina at ang pasaherong pupunta sa mga mall. Mas madali ring ayusin ang mga sakyan sa mga lansangan. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Colonel Bong Nebreha, Chief ng MMDA Task Force Special Operations. Mamadali, may hinahabol na oras, pero hindi po didesign ang bus para gamitin yan pag nagmamadali at may hinahabol na oras. Para po yan sa mga commuters natin at sa mga emergency responders. Ngayon po, kami naman po dito sa ground, nagpapatupad lang po kami ng batas. Samantala, nakikita ng MMDA ang pagbaba ng mga lumalabag sa pagdaan sa EDSA busway sa pagtatapos ng linggong ito habang patuloy ang pinaigting na operasyon sa kahabaan ng EDSA. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwala nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Balita naman mula ho sa ating mga probinsya. Itong 3 buwan na close season sa Visayan Sea nagsimula na ngayong araw. Ang detalyeng yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Nagsimula na ngayong araw ang closed season sa Visayan Sea. Sa panayam ng Bombo Radio kay Remy Apari, Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, sinabi nito na simula Nobyembre 15 hanggang Pebrero 15, mahigpit na ipagbabawal ang pangingisda ng mga sardines, herrings at mackerels sa Visayan Sea. Layunin nito ayon kay Apari na makapagparami ulit ng mga isda. Mga tuloy, tamban, tabagak, balansyong, gumaa, bulaw at hasa-hasa ang mga klaseng isda na ipinagbabawal mo ng hulihin. Hinihikayat naman ni Apari ang mga commercial at municipal na mga mangingisda na magpahinga muna sa panguhuli, pagbebenta at pagmamarket ng mga nabanggit na isda sa loob ng na-establish na boundaries. Ang delineation ng Visayan Sea na sakop ng closed season ay magsisimula mula Danao River sa Escalante City sa Negros Occidental hanggang sa dulo ng Santa Fe sa Cebu. Magpapatuloy ito sa northernmost tip ng Madre de Dios Cebu hanggang sa Gigantes Island sa Carles, Iloilo, kung saan ang lighthouse ang magsisilbing marker at magkokonekta ito sa Olotayan Island hanggang sa Rojas City. Sa pagitan naman ng Iloilo at Negros Occidental, magsisimula ang boundary mula Talisay River sa Borotec Nuevo hanggang Tumonton Point,
sa EB Magalona at sa huli, balik sa Danao River. Close season will start ngayon, November 15 hanggang February 15 of 2024. It's a 3 months close season for sardines, herring, and mackerels. Tatlong species ito na mahalaga sa Visayan Sea. Intervention tayo dyan through Senator Villar. Actually, meron tayong livelihoods para sa mga fisher folk who are engaged sa mga ganitong pangisda. It's oyster culture, no? Shellfish culture. Si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6 Director Ramya Apari. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Cebu City Tourism Office naman, inaasahan raw ang mas maraming bibisita sa Sinulog 2024. Yan ang pag-uulat ng Star FM Cebu. Pinaghahandaan na ng Cebu City Tourism Office ang pagdating ng mga balikbayan sa Cebu at mas maraming bisita para sa pagdiriwang ng Sinulog 2024. Ito ang inihayag ni Neil Odchege, Chief Tourism Operations Officer ng Cebu City sa isinagawang forum kahapon. Ayon kay Odchege, na noong Setyembre ng kasalukuyang taon nakapagtala na sila ng mahigit 2 milyong bisitang lokal at dayuhan na dumating. Dagdag pa niya na ito ay 28% na paglago mula sa data noong nakaraang taon na may tinatayang 1.9 million. Batay sa kanilang datos, ang mga bisitang ito ay nagmula sa mga East Asian at European countries. Kabilang sa mga salik na nagambag sa pagtaas ng bilang ng mga bisita ay ang pagbaba na sa mga restrictions ng COVID-19 protocol. Anya, inaasahan nilang mas marami pang turista at balikbayan ang sasalubungin sa huling quarter ng taong ito at umaasa silang mapalakas ang sektor ng turismo ng lungsod sa pagdiriwang ng Sinulog 2024. We have to make sure that our venues have they follow the maximum carrying capacities of their respective venues. The venue rates are reasonable, and they have the necessary amenities that are required for on this very demanding and very ever-changing dynamic world now. No, the same way we also prepare our tourist destination. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang tunnel raw na pinamumugaran ng mga militanteng grupong Hamas na malapit sa Al-Shifa Hospital sa Gaza City, patuloy na tinatarget ng Israeli Defense Forces. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Natuklasan na ng Israel Defense Forces ang tunnel na pinamumugaran ng mga militanteng Hamas na malapit umano sa Al-Shifa Hospital sa Gaza City. Ayon kay Shai Kabayan, ang Bombo International News Correspondent sa Israel, ito ang dahilan kung bakit sa parte ng naturang ospital nagpapatama ng airstrike ang Israel. Matatandaan noong mga nakaraang araw, ang lugar sa paligid ng Al-Shifa ay siyang pinakamalaking ospital sa Gaza. Ang naging focus ng Israel Defense Forces matapos na mapag-alaman na doon isinasagawa ng mga Hamas ang kanilang pagpaplanong pakikidigma laban sa kanila. Bukod dito, pinaniniwala ang libo-libong katao rin ang nakikisilong doon na dahilan kung bakit maraming mga sibilyan ang nadadamay. Ayon naman sa ulat ng mga opisyal, nauubusan na rin ng gasolina ang ospital at nangangailangan ng emergency care dahil marami na rin sa mga sanggol ang tinanggal sa mga incubator dahil sa pagkawala ng kuryente. Tinuringan na rin ang lugar bilang mass grave kasunod ng isang tambak ng mga naagnas na bangkay. Masaya sila na nakaalis na rin doon at makakauwi sila sa Pilipinas. At maabot na po ng 11,240 yung mga namamatay ng mga civilian sa Gaza. At ang kabuuan din po, ay may daragdag ko, ay mahigit 1,500 na rin ang namamatay ng mga Israeli na dito sa kaganapan na gulo o gera. Kaya patuloy na kami ay pinapayuhan, mag-iingat dahil wala pa po kaming balita na kung kailan matatapos ito.
Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, libo-libong katao naman sa Iceland na nanatili pa rin nasa evacuation centers habang aabot raw sa 100 lindol ang nararanasan doon kada araw. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Bombo International News Correspondent Mildred Manuel sa Iceland na inisa-isa na ng mga otoridad sa Grindavik ang mga bahay para masiguro na wala ng tao sa mga ito. Ayon kay Manuel, ito ay dahil pa rin sa banta ng anumang oras o araw ay maaring sumabog ang bulkan. Sinabi nito na aabot na sa mahigit 4,000 katao ang naapektuhan sa posibleng pagsabog ng bulkan dahilan para manatili ang mga ito sa mga evacuation centers. Aabot rin anya sa halos 100 lindol kada araw ang nararamdaman ng mga residente, lalo na ang mga nakatira sa bahagi ng Grindavik na siyang pinakamalapit na lugar sa bulkan. Ipinalam pa nito na dahil sa mga lindol na nararanasan ay nagdulot ng malaking bitak sa kalsada at sa kabahayan. Ganun pa man, wala umanong naiulat na nasugatan o nasawi kabilang ang mga Pilipinong naninirahan sa lugar dahil sa malalakas na lindol. Dagdag dito na dahil sa sitwasyon, ang Blue Lagoon na isang sikat na resort sa Iceland at malapit sa bulkan ay sarado mula noong Nobyembre 9 hanggang Nobyembre 16. All of the residents have been evacuated. So inisa-isa na yan ng mga pulis. Minimake sure na lahat ng bahay wala ng tao. Walang casualties, walang injuries na na-record para sa mga tao. Pero malaki na yung cracks ng roads sa Iceland or sa Grindavik. So sarado na. They did a road closure. 4,000 people have been affected. Una rito ay dineklara ng Iceland ang state of emergency dahil sa banta ng posibleng pagsabog ng bulkan sa nasabing bansa. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News. Bombo Aileen Arda nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Bombo Breaking News! Mga kabomba at Kester Nation, sa kapapasok lamang po na balita, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte raw ay pinatawag na ng Quezon City Prosecutor's Office kaugnay sa reklamong grave threat ni Representative Franz Castro. Kaugnay niyan, abangan natin ang mga dagdag pang detalye maya-maya lamang. Madcaster Nation, sa atin pong Orasio Emperata, narito po ang deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature, we have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabomba at Kester Nation, sa ating pong Christmas countdown, 40 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pagtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Ray sa udto sa gyapon kaprimo Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa aton sini nga Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. 40 dias na lang kagapaskwa na. Sa aton sini nga mga kabombo liwat nga ginaagda ang tanan sa bloodletting activity or dugong bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kag sumungman Philippine Red Cross sa palabuton sini nga Nobyembre 18 tuig 2023. Aton sini nga abi-abigid no ang aton nga mga kabombo nga nag-signify ngayon sila ang magpakigpahin sa nasambit sini karon nga voluntary bloodletting activity sa Sabado dira iya sa may Iloilo Science and Technology University. Si Bombo Ria Mumlan may dugang nga mga impormasyon in may kantanan sa pag-signify man sa Naval Reserve Center Western Visayas magaupod sa dugong Bombo 2023. Bombo Ria sa report na please come in. Bugos nga puwersa Bombo Cham sang Naval Reserve Center Western Visayas ang magaupod sa dugong Bombo 2023 sa Nobyembre 18. Sa exclusive interview sang Bombo Radio kay Colonel Hilario De Vera Jr., commander sang nasambit nga Reserve Center, iya ginpahayag nga isa kadungganon nga butang ang makaupod sa Engrande kag pinakamasangkad nga single-day simultaneous blood donation campaign sang Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Suno kay De Vera, tuman gid kaimportante nga mahangpan sang tanan nga pinaagi sa bloodletting, mahimo ini nga makabulig sa pagsalbar sang kabuhi sang tawo. Ginpahayag dugang sa natungdan nga pribilehiyo ang makabulig kag makapanerbisyo sa mga pumuluyo pinaagi sa nasambit nga hilikoton. Yari pambatian naton ang pahayag ni Colonel Hilario De Vera Jr. Unang-una, papasalamat ako sa Bombo Radio Philippines sa pag-invite sa amin to participate sa malawakang bloodletting activity na ikakandak dito sa Iloilo. Isang napaka-importanting dapat nating maintindihan dito sa activity ng bloodletting is makapagdugtong tayo ng buhay ng mga nangangailangan. So isang malaking karangalan to para sa amin, yung makatulong sa taong bayan is particularly dito sa province of Iloilo. So this is not the first time po na yung Philippine Navy Reserve po ay in partnership po with Bombo Radio sa ganitong event, sir? Actually, first time po to na that's why we are very excited to join the activity of the Bombo Radio dito sa Iloilo province. Kaya we are inviting all the reservists as well as our ROTC students to participate also for this very noble activity of the Bombo Radio, which is the bloodletting. Napalaking significance ito kasi sabi ko nga, ito yung dudugtong sa buhay ng mga taong nangangailangan dito sa Iloilo province. Kaya nga naman, we encourage all our reservists as well as our ROTC students to participate also for this activity. And I myself will be joining this bloodletting activity because this is a very noble activity initiated by our Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Star FM! It's all for you! Si Colonel Hilario De Vera Jr. kaupod ang Philippine Navy Naval Reserve Center Western Visayas nga mga personnel bombo siyam na nagapang-agda sa tanan kag iban pagid mga cadets ng Reserve Officers Training Corps nga magpasakop sa dugong Bombo 2023 gani sa aton mga kabombo kag ka-Star Nation. Ululupod kita sa Nobyembre 18 sa Iloilo Science and Technology University o kon ISATU para sa dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain nga isa ka blood donation program sang Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa bulig sang Philippine Red Cross. Alright.
Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria Mumlan. Oy, sa mga kabombo nato ng mga successful blood donors, magluwasay panagtag sini naton yung mga limited edition nga dugong Bombo t-shirt on a first come first served basis. May mga snacks kita, bottled water, hot soup, no, para nga makapabalik-balik sa inyo sini nga energy dira, no? Mga vitamins. May chance man kamo magdaog sang kasya pinagi sa aton sini nga exciting paraffle promo or paraffle pagkatapos ang activity, no? Tipunon ang mga pangalan sa successful blood donors na isulat ini sa papel kag ibutang isulod sa raffle box. Magabunot kita sa aton sini nga mga kabombo sang mga tagdaog, no? May 5 ka magadaog sang 1,000 pesos. Isa magadaog sang 2,000 pesos. 3,000 pesos, isa man ang magadaog. Isa man magadaog sang 4,000 pesos. Kag isa man ang magadaog sang 5,000 pesos. Cash! Ang cash ni, insigida makuha mo kung ara ikaw sa venue. No? Pero kung nakapauli ka na kay temprano ka pa nagpadulong dira, agud nga magdonar sang imo sini nga dugo, may tubtob las 8 ikaw, las 8 sa aga, sa dason sining adlaw kundi Sabado aton sining dugong bombo, no? Pwede mo makwa ang imo siniya or maklaim ang imo sining premyo las 8 sa aga diri sa stasyon sa Bombo Radio pagka-Domingo November 19, 2023 sa aton sini karon iya nga mga taga palamati. Sa liwat, mga successful blood donors lamang ang may chance nga magdaog sang cash sa aton sini iya nga raffle, no? Sa aton sini mga kabombo. Ini papaagi man agud nga makatag kita iya sang temprano nga pamaskwa, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga kun sa diin ti nakadonar ka na sa imo sini nga dugo kung successful blood donor ka, makabulig ikaw sa imo sinisig ka pareho, no? Masugpunan mong ila sini iya nga kabuhi. At the same time, may chance ikaw nga magdaog sang cash prize nga temprano nga pamaskwa sang Bombo Radio Philippines Foundation para sa mga kabombo naton. Makon mo na subong do halos tanan sini nga mga baraklon nagamahal o later on patpaton ta diri sa pagpangalayag ta ang pagpasaka naman sa presyo sang baboyo. Makon mo na kung magabutan ikaw, ikaw sa tagdaog sang 1,000 pesos kay 5 kabilog tagdaog sa 1,000 pesos. Pila na ka kilo sang baboy ngimo sini nga sarang iyang mabakal. Sa aton sini nga mga kabomboy, hindi lang iya kay baboy bakal mo, makabakal ka pa sang bugas. Kung 2,000 pesos imo sini nga madagan, ti makabakal ikaw sang tunga sa sako sini nga bugas. Mag 3,000 pagid, 4,000, 5,000 pesos. Dako na ini nga bulig kag temprano nga pamaskwa sa aton sini iya nga mga kabombo. Ti sapit sa 18, no? Sabado nga adlaw sa may Iloilo Science and Technology University, kit-anay kita dito para iya sa sining bloodletting activity ang dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kag Philippine Red Cross. Pagbalik nato na banwa, dugang mga balita kag impormasyon adtong 11 balag ka mga chairperson, SK chairperson nga nagsumiter sang ila siniya nga manifesto, wala tuyagin panugutan sang Department of Interior Local Government. Rason nga ti, why mahimo tong 11 ka mga SK chairperson kunti magbalik kag magtambong sa eleksyon. Pero ti ngagin padugayan pa, anong plastada nga nalabutan pa iya sang hapon? No, kay kung hindi tugutan sang Department of Interior and Local Government, kung tani mas temprano pa, kung tiway makatugas ang delay sa Municipal Sangguniang Kabataan Federation na President. Check naton bala ang follow-up report ni Bombo Lindsay Bade. No? Nagikan karon iya sa bahin sang Kapitolyo. Kag later on, istoryahan taman diri sa aton sining pagpangalagad ang mga traditional jeepney nga wala pa makonsolidate.
Hindi na kuno magkabiyahe o pagkatapos ang Disyembre 31 suno pa sa LTFRB. Kag ang kaso nga pagpatay sa kay Antonio Artiaga tungod na sa Juan Baras Lambunaw, ang ginapahayag nga switek kay solve na kuno suno pa sa Lambunaw PNP. O paano? Balikan natin ini matapos ang bilang importante nga mga panumdumuran. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 12 to 18, 2023. Ang Frets Band halin sa Bacolod ang saliwat maghahatag sa inyo sang one great musical show nga mag-feature sang inyo paborito nga pop songs that are mostly from the past years sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa November 18, Sabado. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Imo nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sining launa, may winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-Barangay Rizal Street. Barangay Rizal. Taga-Rizal Street. Gimbal, Iloilo. Taga-Gimbal aton sininga winner. No? Ang yan sininga proof of purchase, Sunsilk Shampoo. Bao karami kang kahumot kurusang buhok sini ni tatay. Tatay kay lalaki. Congratulations sa kay Nilo Hiamal. Nilo Hiamal sa Rizal Street, Gimbal, Iloilo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 23 minutos ang ligad sa takna sining alauna, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sang premyo mo nga nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sang gift pack na sunod pa sa urukan sini iya nga balde. Ano pang ginahulat mo? Nilo Hiamal sang Rizal Street, Gimbal, Iloilo. I-claim ng imo sini nga premyo and congratulations. Sa aton sini nga daily draw, gintambukan sa aton nga FD representative si Ma Mary Jade S. Tan. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ina may kantanan karon sa makabig na ton kontrobersiya sa eleksyon sang municipal sang Uniang Kabataan Federation President sa banwa iya sang New Lucena. Kay kagapon bisan ang ila sining alkalde nagpanawagan nga kundi na ang 11 ka mga SK chairperson kawala iya makatambong sang temprano pa sa nagpakita sa eleksyon sang Sangguniang Kabataan Federation President. Dito kag nagwa ining manifesto nga kung sa diinti nagpakita or nagpabutsyag sang disgusto ang isa sa mga SK chairperson sa aton sinima kabombo, pero ginbaliwala iniya sang DILG rason nga nagpakita gid or nagtuhaw gid ang 11 ka mga SK chairperson. Si Bombo Lin si Mari may follow-up report. Lin, sa report please come in.
Wala gin pahanagutan sa Department of the Interior and Local Government Bombotsam ang manifesto sang 11 ka mga sangguniang kabataan chairperson nga nagahinyo nga i-reschedule kuntani ang Municipal Federation election sa banwa sang New Lucena, Iloilo. Sa pagpakigangot naton kay Christine Gallardo, ang newly elected sangguniang kabataan Municipal Federation Vice President kag isa sa 11 ka mga chairpersons Bombotsam nga nagpirma sa manifesto, iyaging pahayag na duha ka butang ang ilang nga ginakonsidera kahapon kung matambong o kung hindi sa eleksyon. Una dari, mahatagan sang Department of the Interior and Local Government sang intervention ang upod nila sa grupo nga si Sangguniang Kabataan Chairperson Sheila May Bilhira nga wala makakuha sang Certificate of Mandatory Training bangod nga naghalin ini sa venue sa Nobyembre 12 tungod sa ginatumod nga pressure nga nabatyagan sini. Wala naman dari gin detalye pa kung paano nabatyagan ni Bilhira ang pressure o kung sino man abi ang nag-pressure sa iya. Ikaduha, amo ang reply sang Department of the Interior and Local Government sa ilang manifesto. Sunod diri kay Gallardo, alas 4:30 sa hapon kahapon nga adlaw Bombotsam na desisyonan sang siyam sa 11 ka mga sangguniang kabataan chairpersons nga magtambong sa eleksyon bangod nga may ginpasa ang Department of the Interior and Local Government nga wala sang rescheduling nga matabo. Bangod tubtob lang gid kahapon nga adlaw Bombotsam ang eleksyon kag hindi na ini pwede maisol pa. So ang duha ka mga sangguniang kabataan chairpersons nga wala nakatambong sa grupo ng Gallardo, amo ni si Bilhira, mungod wala ini sang Certificate of Mandatory Training kag ang isa naman ang on training pagkahapon kag hindi pwede nga magwa ini sa training center. Pahayag sa natungdan 19 ka mga chairpersons ang yara sa eleksyon kahapon nga adlaw kag mayara sang duha ka mga chairpersons nga ginominate sa posisyon nga presidente. Ini amo sa Buen Gracia Hembra sang Barangay Kabugaw kag Ana May Baldeviso sang Barangay Poblasyon. Nakakuha dari Bombotsam sang 10 votes si Hembra samtang 9 votes naman si Baldeviso. Timatandaan naton nga si Baldeviso amo ni ang ginasuportahan sang 11 ka mga chairpersons nga nagpirma sang manifesto. Si Chairperson Hembra sunod dari kay Gallardo amo ni kuno ang ginaendorso ni Mayor Lisel Seville kag nahibaluan ini nila bangod pagkatapos sang barangay kag sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30 ginaaligar nga nagpatawag sang pagsinapol ang alkalde sa mga elected nga mga sangguniang kabataan officials. Dugang padari sang natungdan Bombotsam pagkatapos sa Sangguniang Kabataan Municipal Federation election kahapon, wala naman sang istoryahanay nga natabo sa tunga sang ila grupo kag kay Mayor Seville sa baylo nagapanindugan sila nga ginsunod Manila ang pagsulundan sang Department of the Interior and Local Government. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Christine Gallardo, ang newly elected Sangguniang Kabataan Municipal Federation Vice President. Ang nag-consider kami duha ka scenario. Ang first namon, if matawan nila intervention ang amon upod nga SK chairperson nga ginaano nila ang Certificate of Mandatory Training. Second, ang second namon nga is ang reply of the DILG sang amon manifesto. Okay, oo. So nang show up kami sa election dahil may ginpasa ang DILG nga wala ti rescheduling nga mahimo nga matabo ang election. Since ang election sa guidelines is dangat lang subong adlaw. Mga ano oras ka mo, ma'am, nakapadulong sa venue? Sa Municipal Hall, malang nino? Sa second floor of the Municipal Hall around 4:30 p.m. na. Oh, okay. Mga ano, ma'am, 11 ka mo or pila ka mo kabilog nagkadto sa election, nagtambong? We are only 9. Sorry. We are 9 na nagtambong sa election. Okay. Ang nabiling duha, ang kay 11 kamo ang napirma. Minus ang amon nga upod nga SK chairperson nga wala nakakuha sang iya Certificate of Training. Okay. Kag ang isa, ma'am? Kag ang isa
on training. Hindi gid siya kagwa sa iya training center. Oh, okay. Oo. So, bali, duha ang wala nakakadto, 9 lang gid kamo. So, meaning, ang inyong nga ginasuportahan nga si Valdivieso, SK Chairperson Valdivieso, amo aara sa eleksyon. Yes, ma'am. Okay. So, sang natigayo na ma'am ang eleksyon, elect nyo, ginominate nyo ni si Valdivieso, ang kontraya, amo to ang nagdaog as a president? Yes, as the Federation President. Okay. Ang ining nagdaog ma'am nga SK President, pwede namon mabalan kung anong pangalan niya ni ma'am, complete name? She is Gwen Gracia Hembra, endorsed by the municipal mayor. Okay, gin-endorso mismo siya ni Mayor Seville. Yes. Okay. Taga-diin nga barangay ni siya, ma'am? Taga Kabugaw. Kabugaw. Okay. Tapos ikaw ang Vice President? Yes, I was elected. So, naman anamon nga siya gina-endorse kay bangod nagpatawag ka meeting si mayor sa amon nga mga newly elected SK chairpersons the day after the election. So, nabalaan yung may ara na gali isang gintipon-tipon. Pati ka mo, ma'am, na giningganyo ka mo, Abi, nadala ka mo sa pagtipon dari sa mga SK chairperson sa New Lucena para nga i-endorso ang ining ni Manok, Abi, ginaligar Manok ni Mayor? Yes. Ara ako. Okay. Pero what made you decide, Abi, kamusang inyong nga grupo nga ti hindi pagsundon ang hindi pagsuportahan ang gina-endorso ni Mayor Seville kag magnita kamuya sang inyong nga suportahan nga lain nga tawo, Ma'am Christine? Actually, di ba we are 11 barangays. So nag-come up, nag-meeting kami. And nag-decide kami nga may i-supportaran kami nga SK Federation President, which is May Valdivieso of the Barangay Poblacion. Sa eleksyon, batok, Abi, sa inyo nga ginasuportahan, pila ka votes, ma'am, ang natigayon or sang inyo yung nasuportahan nga si Valdivieso, batok sa sining nagdaog, ma'am, pila ka mga votes? So, in the election, the qualified voters, SK chairpersons there are in total of 19. So we have casted 9 votes for our presidential candidate. So kamo lang gidya nga grupo ang nagbuto sa iya? Solid. Okay, tapos ang iban to, ti amo na to ya ang sa amo na ginpayag mo nga gina-endorso ni Mayor Seville. Pero sa pag-abot nyo, wala man, Abi, nga tigin istorya ka mo ni Mayor Seville. Kaya before pa lang man, timprano pa, doon nagpanawagan na si Mayor mo nga mag-abot ka mo, magpakita ka mo sa Municipal Hall para nga matigayo ng eleksyon. Wala man, Abi, ma'am, sa istorya, Abi, sa inyo ni Mayor Seville sa tunga sang inyong grupo, ma'am? Wala, ma'am. Okay. Kag hasta matapos doon, naging solemn man, ma'am, ang eleksyon? Yes, it was okay. We follow orders lang from the DILG. Para hindi man kami ma-backfire. Si Cristina Gallardo, ang newly elected Sangguniang Kabataan Municipal Federation Vice President sang Banwa sang New Lucena, Bombocham. So sa pagka-president, ang wala gani makatapos tuya sang iyang training, sino to? Ang wala nakatapos Bombocham amo si Sangguniang Kabataan Chairman Sheila Bilhira. Si Bilhira. So si Bilhira ni grupo niya day Valdivieso nga kaupod sang Vice President? Yes, Bombocham, insakto. Okay. Now, ginalibukan lang sang ulo ko nga hindi sila, Abi, or why nila ginasuportaran ang kandidato, Abi, iyan ni sang President, sang SK Federation President, Municipal SK Federation President, Bombo Lins. Kay lain man sila nga grupo, no? Plus tada man.
Lain sila abi nga grupo man bombot samo ang una yang ati una nga daan pagkatapos kuno nga daan to sa barangay kay sa Gunian Kabataan elections may patawag na kuno mo ila man ni alegasyon ni Vice President Gallardo nga ti may patawag na sang mga SK chairperson ginendorso na to kuno ya si Buen Gracia Hembra sa pagka SK Federation na president sa ila to yung nga banwa pero ti amo to gani ang nagtulod ya sa ila nga 11 ka mga barangay or 11 ka mga barangay with their SK chairpersons nga mangita sila sang ila yung chairperson Bombot Sam nga ti nakita yan nila ang Municipal Diviso nga ti para man sa ila mas better para ya sa ning ginaendorso sang alkalde Bombot Sam pero ti bisan tuod nga 11 sila kag pulo lang to kun taning una yung nakatambong mo kahapon adlaw ng aga galing kay ti pagkahapon na ang duha wala gid nakatambong Bombot Sam which resulted sa mo ni gani 9 votes ang natigayon para kay Valdiviso 10 naman niya sa pihak nga grupo Bombot Sam. So may posibilidad nga wala sang may nagtago sa ila or may naghousing sila. Ginapananaw ko lang ha. It so happen nga kung kumpleto ining 11 mas temprano pa natapos ang Sangguniang Kabataan Federation President election sa munisipalidad sa New Lucena kung wala sa mga prior commitments or natapos ni bilhira ang training nga rekisito sa pagpungko iya bilang SK chairperson kiti 21 ka barangay 11 ang yara sa opposing side abe napulo lang to ya ang sa side naman nga kung saan may gi-endorso si Mayor Sibilye. So ginalataw ko bumbulis ba si Wyman sang may nag-housing sila or whatsoever ginhon lang gindanay nila ang simpo until such time nga ginaulat nila kung may confirmation nga makatambong ang duha nila kaupon. Kay kung nakatambong lang duha nila kaupon why na ni sa mulo manifesto guro bumbo Lindsay amo gid Bombot Sam kay tikon makatambong ni patuod daog gid sila daog gid ilang si Valdiviso Bombot Sam kay tikon sila mo galing sila pulo lang kunta nila mo. Oo, galing kay ti way lang to abi natapos ang isa ka SK chairperson mo ngiyang mandatory training at ti amo ginadaan kinahanglanon Bombot Sam once nga para nga ti makapungko sila kag makapartisipar sa eleksyon Bombot Sam galing kay ti wala natigayon kag wala man base sa guidelines ng DILG hindi gid pwede mag-reschedule kag hindi pwede ma-reschedule ang ining eleksyon dapat kahapon lang gid nga adlaw kahapon lang gid natapos Bombot Sam. Ang importante nga natigayon na bumbulinsa nakahingagaw ang sa 11 siyam ka mga SK chairperson kag ti nakapartisipar sila sa eleksyon. Oo, correct gid Bombot Sam. Actually sa mga na-eliher man nga mga SK officials kahapon nga adlaw may ara man asang duha ka mga SK chairpersons nga tihalin man ni sa 11 bala ka mga chairpersons sa pihak nga grupo nga na-eliher man Bombot Sam. Iti hindi man tama kadamo ang pililian na bombolin so 21 malang minus 2 abing 19 malang di man gid tama kasi nga damo pareho sa syudad ri nga 180 ka barangay amo gid Bombot Sam kag ti may ara iya sang kontrang ilang pagka presidente. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay mo sining follow-up report. Sa aton man sini karon iya nga mga kabombo. Kay kung hindi lang pag-intrahan sa mga tradisyonal politisyan, kung hindi lang lamuran abi iya sang pamulitika sa aton sini nga mga kabombo nagapati kita nga mas mayara sang mas maayo siguro iya mo nga mapilian bilang SK Federation President ang mga sangguniang kabataan chairperson kay ti ini sila mga naga-ireskwela why man kita nagapakanubo sa mga iban dira but kung pinsaron mo bala malapad gawa sining ila iyang paminsaron sa pagpili sang nagakadapat nga magrepresentar man sa tanan sining iyang mga sangguniang kabataan
Hindi lamang iya kay sa isa ka munisipyo kunti later on, no, sa bilog na nga probinsya sa nga Iloilo Pero ang impormasyon sininaton banwa nga ang ex officio posisyon daw tagsa-tagsa kuno ka distrito may magarepresentar. Kag ang daw wala lang kuno sang makabig naton abi representation amo ang premier distrito. Anong butsilingon siniman? Anong butsilingon siniman? Kinadisog na ang premier distrito? Kay mati ko ang PCL sa segundo distrito kuno halin ang ex officio sa quinto. Hindi laman na sigurado pero aton impormasyon malani gina nagasulod diri kag tercer distrito no. Iya man na ka iya man na ka tawag si gani. Iya man na ka administrasyon, iya man na ka mga defensor. Pero daw waigi kuya kabati nga may ara man kuno sang representasyon ng taga Premier Distrito. Why na madala sa group chat ang We Are One in District 1? Sa aton sinimatag palamate. Anyway, damo pa ni matabo, no? Sa aton sinimakabombo, samtang nga nagahilapit na ang eleksyon sa syudad sa Iloilo, may mga ginatipon, magkita rin nga mga impormasyon, no? Nga daw may plano man kuno diri banwa sa aton sini nga mga kabombo nga pagplastar man sang mga tawo, no? Nga ila sini kalyado para nga ti masiguro kag do lapit gawa iya sa 100% ang kadalagan. Aba, grabe no? Asa temprano pa gani plastaranay na sila sang ila sini nga mga ila sini nga pagkamadaman sa ila sini nga mga kalyado para daw solo sigurado gawang ila sini nga mga kandidatura man. Anyway, plastar naton ina no kay hitsoho naton anay banwa ining mga impormasyon nga natipon naton diri man sa aton sinikron niya nga pagpangalagad. Pagbalik ta December 31 pagkatapos way nakita ko sang may makita nga traditional jeepney kay hindi na pagpanugutan sang LTFRB nga makabiyahe pa sila. Kag nga nag-case close na niyang kaso sa kay Antonio Arciaga. Anong plastada? Sino nung tabo? Balikan tayo matapos ang pila ka-importante nga mga panumdom. Anong nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ilang mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sa nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Hindi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung hindi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud hindi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo.
mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang lapas batsoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang lapas batsoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Gladwin Gustilo. Pizza 31, last day na lang ini sang mga traditional jeepney kay hindi na sila pagpanugutan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga magbiyahe pa. Last day na gilang. Sutuon na ni. Do kapila ko na ni nabatian But pati antang LTFRB Regional Office 6. Bombo Glad sa report, please come in. Bombo Champ, hindi na makabiyahe ang mga traditional jeepney diri sa syudad sang Iloilo nga wala makonsolidate o kung may paydalom sa miyembro sang kooperatiba matapos ang Disyembre 31 subong nga tuig. Ini aging klaro man asang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 kasunod sang ginpagwa nga mando asang Central Office Bombo Champ sang paghatag tion sa mga traditional jeepney nga makapag-consolidate asang ila prangkisa bangod sa patuman asang Public Utility Vehicle Modernization Program sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney John Altura, ang Legal Counsel sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 iya ginpayag nga bangod may ara na Bombo Champ nga approve nga local public transport route plan ang syudad sang Iloilo kag Bacolod, hindi na relevant ang extension sang consolidation process. Sa syudad sang Iloilo kag Bacolod, Bombo Champ, pagasundon ang memo order at 2023-017 o kung pag ang extension sang provisional authority tubtub lang sa Disyembre 31 lang Bombo Champ para sa mga traditional jeep na wala pa makapa-consolidate. Dugang pa sini nagalabot na sa 90% ang mga traditional jeep nga maka-consolidate kag natigayo naman nga ma-award bala ang narisari nga mga ruta sa mga kooperatiba. Yaribla pa matian naton si Attorney John Altura, ang Legal Counsel sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 sa aton interview. Ang consolidation process ngani nga extension nga amo man ang ginahambal sa national government sa news release do hindi naman relevant sa aton diri sa Iloilo City sa Bacolod City, pero in all other area sa Region 6 nga wala pa sing LPTRP like Iloilo Province and all other provinces kag LGUs component cities, applicable ina ang additional consolidation will gini-extend until December 31. No? So, they still have time kay kung consolidated ka kag wala pa ng LPTRP ang area, so but ang balon hindi pa ma-award ang ruta. So, there's a likelihood nga masigi ang biyahe nila sa mga traditional nga salakyan Pero di sa aton niya sa Iloilo City, kag sa Bacolod kag may LPTRP na ang binding gihapon sina nga directive amo tong 23-017 kung sa diin nga extended lang ila PA until the end of this year sa mga traditional nga nga salakyan. So more relevant pagid sina ang DRIA sa Iloilo City kay may ginaistorya na kita nga implementation sang enhanced LPTRP. May lain man na iya nga memorandum circular da. So base ilinangot lang ni sila sa timeline ina nga December 31, 2023. Okay. Pero kung kung bala i-allow ni ang mga traditional jeeps beyond December 31, kung sa Iloilo City lang daw kung consolidated sila, there's a likelihood nga madayon sila. Pero kung hindi sila consolidated, kag hindi sila awardee sang ruta, the guidelines sang 2023-017 will apply until December 31 na sila.
Okay. So atag Bombo glad nga kay bala mo kung magambal silang wala pa ma-consolidate kay may mga provisional authority yung mga gingrant ang LTFRB Regional Office 6. But kung wala ka ma-consolidate by December 31, hindi ka na pwede kabiyahe kung traditional jeepney mo si ginamaneho. But kung consolidated ikaw, pwede pa ka sa gihapon makabiyahe, granting nga hindi pa iya kompleto ang mga naparti ni Sir nga number of units ng modernized jeepney sa isa ka kooperatiba. Amo silang matabo, Bobong Ladwin. Amo gani Bomocham ti bangod na bala Bomocham kami yara na sang approve nga enhanced local public transport route plan tang syudad sang Iloilo. Hindi na relevant ang extension sang consolidation process ti tugtog lang Desyembre 31 ang yata nga extension kung hindi pa consolidated ang mga traditional jeepney diri sa syudad sang Iloilo, Bomocham. All right. Ini si Bombo Gladys Castillo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bungo. Salamat ginda Bombo Gladwin Gustilo. Standby kay Bombo Jomar. Kay kung matabo banwa, hindi man dipod sa ibalo naton nga hindi pa kumplito ang number of units sa tagsa ka mga kooperatiba. No? Diri sa syudad sa Iloilo. That is why kinahanglanon pa nila ining mga traditional jeepney kag within sa ila sininga kooperatiba nagabulig man sila nga makuhaan sang provisional authority nga makabiyahe pa bangod gani nga kulang pa ang ila sininga units, no? So, kung magambal ikaw nga hindi na pwede, ang hindi na pwede makabiyahe by or after December 31, 2023, amuning mga wala pa iya ma-consolidate. Pero kung na-consolidate ikaw, kag kompleto abi ang number of units sa imo sininga kooperatiba, so hindi ka naman pwede makabiyahe kay mabiyahe ka na sa modernized jeep. But kung kulang pa ang numero sang unit sa imo sininga pakingbahinan iya nga kooperatiba, ti mabiyahe ka gid. Kay karon sa aton sina makabumbo, damo naman yung mas stranded kung amo sina ang sistema karon sa aton sininga mga kabumbo. Kay we know for a fact nga wala pa yan na kumpleto ang mga units sa modernized jeepney sa tagsa ka mga kooperatiba. No? So klaro ina sa aton sinima kabombo. Ngagawon ko lang kay gusto ko mahibaluan paano nga na-case solved na? No? Case solved na? Case solved or case closed? Ang kaso nga pagpatay kay Antonio Arsiaga, atong senior citizen nga nasa puwan nga way na sang kabuhi kay may mga igo sang pagkaluthang sa banwa sang Lambunaw. Bombo Jomar sa follow-up report, please come in. Makabig din nga case solved o kon case closed sa Galabuna Police Station aga kaso diri karon ni Antonio Arsiaga, no, ining 74-year-old katigulang nga nasakwan sa may bahin sa Barangay Tranghawan nga may tuga diri karon sa sining pagkaluthang sa iyang sining lawas. So ang latest diri Bobotsam nga nagpadulong, no, ang pamilya sinihalin pa sa mga area sa Digo City, Davao, nagkanto sa Baylabunao Police Station agud magpakigangot sa pulis. Kag at the same time nagperma sila diri sa affidavit of non-interest sa pag-file sining kaso sa mga makabig diri karon suspect nga may karatanan sa kamatayon sining nasambit nga tigulang. Hindi man gadi ma-describe pa diri ni Police Major Georgian Suegay ang hepe sa Lambuna Municipal Police Station kung anong rason nga hindi sila mag-file sang kaso. Kay suno kay Major Suegay gin-plastar nila tanan, no, nga mga ebidensya o kunining mga makabig diri nga mga circumstantial evidence batok sa sining duha ka mga suspitsado nga in fact suno kay Major Suegay may aran sila pangalan nga ginauyatan sining duha ka mga individual Bobotsam nga ready na tanan nga dokumento ngayon og-file na lang ang kaso. Pero galing ti sa pamilya man sigapon na desisyon kung bala iporso nila kung ipadayunon gid ang pagpasaka sang kaso. Kaya mo to nagperma sila sa affidavit of non-interest kag gindalan lang nila ang abono kay gipaydalom ni sa pag-cremate na lang ang bangkay ni Antonio Arsiaga nga matravel pauli dito sa bahin sang Davao, Bobotsam.
Ani ba si confirmation na si Police Major Jojen Suegay. Ang pamilya sang aton nga biktima nag-execute ini sang affidavit of non-interest kahapon bago nila ginadala ang ilang abusang ilang amay. Cremate nila. Matabo ni kay tinag-execute affidavit of non-interest baliway na sa pasakaan kaso. Lang hindi kami makapail ng kaso, ginarespetar man nato ng ilang desisyon sa pamilya. Kung hindi sila mag-file kaso, sir? I don't know saan nila na madalong na rason, pero pag abot nila, gin-convince man natin sila, gin-present man natin mga circumstantial evidence, regarding sa case, pero hindi na lang sila kung yung mag-file sa kaso. Hindi na kung tani nga i-file to ang duha ka person of interest? Almost complete naman tani ang atong investigation. Sa Lambuno PNP, sir, ginamon sir nga makakuha ng isang mga circumstantial evidence na makalink sa sa mga person of interest natin. Kung duha ni makabig na ni sir suspect, sir, ang naipangalan Yes, sir. Duha si tawagin? Ano, sir? Duha ang suspekta? So, sir, na tumod ko na nung participation nila, Gid? Sir, wala na to circumstantial evidence. Napatiad si Police Major Jojen Suegay. Kagati nagagawa man dire based to sa natipod ng mga informasyon. Ginasundan to nga gulo amo ang pagpang-switik no sining biktima nga may nakatudlo nga siya to ang makabig nga suspect Bombo Champ, pero ag sa ini nga duha ka nag-execute kung paano na siya ginpatay amo na ag isadra sa gida hulatman nga kung may ara gid nga stand nga ma-witness kurti ugali so lihi away naman nag-file no sang based ang pag-interest kin nga magpusaka ni kaso ag pamilya. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. So case closed, bangod nga ang pamilya hindi naman interesado nga mag-file pa sang kaso. Ang ilalang ini banwa nga madala nilang cremate ko noon pero information madala lang ang remains sa ila sining mata balik dito iya sa kung diin man sila naghalin nga lugar dito sa may Digos sa may Davao area sa aton sining karon nga mga kabombo. So hindi kay case solved kundi case closed. Kay why naman sila sang interest pa nga maglagasto sa mga person of interest nga may holdings karon ang Lambunaw PNP batok sa duwa sini ka mga personalidad. Alang-alang na ginaton sini nga tiyempo, may mga pilapak kung tani kita ka mga balita diribat din naging pagitugot sang panahon. Bantayan na lang sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 12 to 18, 2023. Ang Frets Band halin sa Bacolod ang saliwat maghahatag sa inyo sang one great musical show nga mag-feature sang inyo paborito nga pop songs that are mostly from the past years sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa November 18, Sabado. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kabulig sa paglikaw, sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan na mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo.
Magpreparar man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag man nini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa tanan. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Wednesday, the 15th of November 2023. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, be ready to share that love because it's only 40 days before Christmas. And again, good afternoon, gid sa aton nga mga suki nga matag palamati sa mga KLP lovers naton, sa mga suki naton abroad, sa mga nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan, tuning into us and watching kahapon lamang program. Welcome again. This is Tita Regine, and today another set of very enjoyable stories ang aton nga mabatian. And also, I am really looking forward nga mabaton ko na ang pinaka-aasam-asam ko da ng mga istorya ninyo. Especially, gina-address ko gid sa mga wala pa naka-join, wala pa naka-share diri sa kahapon lamang program. Amo na lang na gift nga bisakon. Christmas gift ang inyong stories dira. Pwede kayo ma-share, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat, kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine, and here's our song for you this afternoon from Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon and welcome. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever
my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Yeah, we receive love and we give love. I need your love. Albert Acolado. 20 minutos makalipas ang alas 2. Ari ang aton nga first story ba? Pasensya ka gid ha nung muning sang 4th district. Abi mo siguro hindi ko na madumduman ang imong sulat no. Pasensya gid ha. November 13 supposedly ang iyang special request ti subong 15 na. Pasensya gid na nung muning pero ari na siguran ko na ang imong story and everybody is just looking forward nga mamati sa saning hapon sa mga matahom nga mga istorya. So, ari na ang iyang sulat. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo kung sa tanan ng mga KLP lovers. Ini akong nga story parte sa mga organisasyon nga akong nga naintrahan sa tuig 1971. Isa man ako kanangin katapos ang Huma 6 or V, Huma V, hugpong sa mga magagmay nga mga mangingisda sa Visayas. So isa ako sa Board of Incorporators sa among association kag access pa kami sa pamalakaya, pangkat ng mga maliliit na mga mangingisda sa kanlurang Asya, West Philippine Sea. Yadtong ginbungguan sa Chinese vessel dira sa aton katagatan, sakop sa Pilipinas, nga ining pamalakaya, isa na sila ka kooperatiba. Pero kami sa Humavi, wala gid magdugay. Kay wala nagintindihanay ang Waray, Cebuano. Siyempre, kita nga mga Ilonggos Kay kita nga mga Ilonggos, hindi gid magpadaog. Kay bisan gani ang kanta ni Max Sorban, hindi gid magpadaog kita nga mga Ilonggo. Sa kanta, siling sa mga Waray, ginbilinan sila ni MacArthur sang antsuhon kag kwako bilang ilang nga rekwerdo. Ti siling naman sa mga Cebuano, sila naman ang tag-iya sa mga barko. Sabat naman sa mga Ilonggos, nga diri sa Bacolod kag Iloilo, ang kwarta ginapiko, ginapala. Kaysa adto tita, ang pamalakaya amo ang amon nga Mother Association nga nagalobby na sa Congress. Pero wala gani mapilahi ka tuig. Wala na sang communication ang amon nga association diri sa Visayas. Kay wala na magpadayon ang amon nga mga opisyales sa Humavi. Tita Reg, may komentar lang ako parte sa ginaagawan sa China kas sa Pilipinas. Kaysa itong matapos ang giyera, World War II, ang presensya sa mga kano, yari pa diri sa aton. Diri pa ang ila base militar. Kag dira pa nagabalabag ang 7th Fleet, ang barko de gera sa mga kano. Dira sa West Philippine Sea, matawhay gid ang pagpangisda naton nga mga Filipinos. Wala sa may nagapamahog, kay nahadlok ang mga incheck sa mga kano. Ugaling, Tita Reg, sa tuig 1972, gintabog kag ginpapauli ang mga kano. Laki pang ilang nga base militar diri sa Pilipinas. Generalihan, kag ginpaboran man sang aton gobyerno. Kag ang ilang military bases, wala na diri sa aton nga pungsod. Kag sining ulihi, ang mga barko naman sa mga incheck ang yara dira
nga permi nila ginalagas ang aton pobre nga mga mangingisda. Kag bisan gani ang nagadala sa mga supplies pakadto sa aton pinakadaan nga mga barko ginabalabagan Manila. Tita Reg, sa sini nga kahimtangan, sino sini ang aton nga basulon? Yadtong nagarali o kunang aton nga gobyerno? Kay sunod sa mga nagarali, nagapanglugos na ang mga kano sa aton mga kababainhan. Sa pagpadayon ko, Tita Reg, isa man ako kanapilian nga chairman sang amon nga kooperatiba dira sa amon nga banwa. Kag naka-loan kami dira sa isa ka bangko sa syudad sang Iloilo sa kantidad nga 2 ka milyon. Sa DTI amuman mga 2 ka tuig, mayo pa ugaling natabuan gid tungadlaw sadto, mga 2 gid ka tuig, wala na kami makaimpas sang loan namon sa bangko kay ang ginpautang para lang sa mga mangunguma. Kag tungod wala na kami makabayad, ginpadalaan ako sa demand letters ng bangko. Kay tungod ako ang nagpirma sa tanan nga utang sa mga mangunguma, ako nga chairman sang co-op, ako ang ginpatawag. Kay Tita Reg, sang adlaw nga sa pulon ko ang abogado sang bangko. Pag abot ko sa opisina sang abogado, way pa siya kahambal, ako na ang naghambal. Attorney, Silingko, ginpatawag mo ako tungod sa utang sang amon kooperatiba? Attorney, bisan lang tawon mo sa amon mga papeles, wala gid ako sang utang diri sa inyo bangko, kay isa ako iya ka mangingisda. Gani attorney, ipang-akusaratan na lang na sila tanan ang may utang, kay matistigo ako pabor sa bangko. Idami mo kung nanong sabat sa abogado. Gintudlo na pa ako sa PAW bilang legal advisor. Wala ako tana mangita sa abogado. Kaysa huna-una ako, siya nagigani nga abogado o papangitaon pa niya ako sang iban. Makalipas na 2 ka bulan, may ginpadala na ang bangko sang ilang nga tawo. Agod nga magbusisi sang amon record sa amon nga opisina. Kag pagkatapos na niya lantaw, ginhagat niya ako. Agod nga mang house to house kami sa mga delinquent borrowers. Kagabi mo, tita? Hindi basta-basta kung ikaw ang chairman sa kooperatiba. Ay kung magsala ikaw balasulon sa mga miyembro. Kag kung may kamalamalahan, ikaw ang ilasukton. Kag hindi husto ang recording sa mga financial reports. Kung magkulang, masiling sila, ang kwarta, ginkuot ang pera, kagin thieves, kaya mo kuno ang meaning sang kooperatiba. Ginkuot ang pera, gintakaw pa. Tita Reg, may isa pa gid ako nga na-eksperyensyahan sa tuig 1973, may pautang na naman ang gobyerno, selda-selda, tag 5 ang kada selda, may tag 3,500 pesos, may ara 5,000 pesos, ipamakal sa pambot, kag mga gamit para sa pangisda. Tita Reg, ako ang nag-follow up sang amon nga project. Kag binudlayan gid ako, kay sagad ako balik-balik, dira sa DBP Iloilo, tinagastuhan na kami nga grupo. Isa sadto kahapon, nakita ko ng akong papeles, ngayara na sa ibabaw, pero kung may magsampot, ginsampawan naman ang papeles. Ay abaw, Tita Reg, nakita ko gid nga ang papeles nga bag-o may naapid nga kwarta. Ti uga ko ginapirmahan niya dayon kay pahamham gali nga kwarta. Ti siling ko sa kaugalingon ko. Ay, amo lang galiin na. Ako patita. Sang udto tagpalanyagana, ginhulat ko gid siya sa may hagdan. Pagpanaog na niya sa idalom. Dayon siling ko sa iya, sir. Pwede mo mingagaw amon mga papeles? Langkoy sulod ko sang sigarilyo sa iya bulsa. Siling ko sa iya nga, kamihanon lang sir, pati gayon na. Kaya kung makuha na namon ang kwarta, hatagan te ikaw 5,000. Kaya ang kwarta, dira naman kuhaon sa isa ka bangko. Tita Red, siling niya, ulat tala ako dira karon sa ibabaw sa second floor. Wala ako anay magpanyaga. Ginhulat ko gid siya, Tita Red. Wala madugayi. Ara na siya, nagapasaka. Siling niya sa akon, pangitaon tang papeles ninyo.
Kag nakita niya dayon, ginchekyar kung ano ang kulang, ay abaw. 3 pa ka resident certificates ang kulang. Siling niya sa akon, resident certificate. Okay. Siling niya sa akon, pasunuron ta na lang ang number para may ngagaw dayon. Kuha sa bangko sang amo nga bangko. Ay abaw, Tita Reg, mapagsiki. Kag dayon gindala ako na sa bangko. Siling ko sa iya, hulata dira ako karon kay hatagan ti ikaw 5,000. Pag mo tita, wala ako na siya pagbalika. Agud datagan sa kwarta. Siling ko sa kaugalingon ko, sa isa lang gali, kakahasang sigarilyo, okay ka na? Kay sa isa kasi mana nga balik-balik ko, damo na gid ang gasto namon nga grupo. Budlay gid gali kun wala ka sang mahatag sa mga empleyado sa gobyerno. Maulihi ka gid. Tita Reg, diri ko na lang tapusan ang story ko, ang tagsulat Nong Muning sang 4th District. May God bless us all. Abaw nung muning, nangin saksi kagidili ha, sa mga kamalamalahan nga nagakahinabo. Ano ang mga tinuig to? 1970s? Pwerte, no? Do ka marunong ka man nung muning. Magsabat sa abogado. Well, we know kung ara ikaw sa pwesto, dako ang imo responsibilidad, mas dako man, no? Ang gina-expectar sa imo. And you are right, kung kaisa magreklamo ang mga ara sa dalom, ti ikaw gina ang ponteryahon. But anyway, we just hope nga ti nahimo mo man ang imo nga best during your term, naalagaran mo man sang maayo ang imo nga mga miyembro, ang imo nga mga pumuluyo, well, in any organization, amo ginaiyaan, may ara nga nagaugyon man sa imo, may ara nga wala man lang nagaugyon, nga nagakontra man sa imo, but you expect that. Anyway, thank you so much gid ng muning sang 4th District. Salamat gid sa imo pag-share diri sa KLP. One story down and more stories to go. Mga kabombo, magapanabalik ang KLP. You're with Tita Regine. Pagkatapos na gid sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Pasko, panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bagang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka-full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita.
Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs. Kita diri sa KLP sa sining hapon buhinan to naman isa ang sanlaksang sulat ni Lola Amparing. My dearest Tita Regine, natapos ko lang ang sulat ko parte sa mga kaibigan. Sa madumduman ko ang pinakamatalik na kaibigan ni Nanay. Sa nag-schooling pa lang ako sa high school. Bala mo tita, tama, gid ka mabinuligon, maalwan, kag matanahuron, bisan nga may kaya sa buhay. Tanan nga mga kabataan niya professionals, may abogado, doktor, engineer, pharmacist, nurse, kag ang bunso, ang kurso niya parti sa dagat. Tama ka alam, kag naging valedictorian man sa high school. Tanan sila mga mabuot kag mga obedient, magalang, ginasunod ang gusto sang ila mama. Palangga gid ako ni mama nila. Kag ginapaentra ako sa tanan nga extracurricular activities sa school nga iya tanan gastos. Tita sa pagmasakit niya sa hospital, ginpatawag niya ang tanan nga mga kabataan niya, pati ako kag si Nanay. Sang ara na kami palibot sa iya kama, nagsiling siya. Si Amparing, kabigo ninyo nga utod ninyo. Palangga ko siya, kag kinahanglan, buligan, kag palanggaon man ninyo. Sabat sa mga anak niya, "Hoo mama, don't you worry. Tumano namon ang imo ginapangabay sa amon." Amo na gani tita, October 28, birthday sang bana ko, kag petsa man sang paglubong sang isa ka anak niya. Kag amo man nga petsa, pagkamatay sang isa ka best friend namon. Amo na gani tita, October 28, hindi ko gid malipatan. Memorable date. Lastly, here's my love, kisses, and regards to you and everybody. P.S. Kindly extend my love, regards, and kisses to all my co-letter senders, maukod man tulad ko nga mga listeners, to you dear and family. Always, Lola Amparing. And here's my poem, Ang Kaibigan. Ang tunay na kaibigan ay pinanggalingan ng tunay na pag-ibig. Sa kalungkutan, kaligayahan at kasaganahan,
laging handa. Ang kaibigan, kahit walang-wala, kung kinakaibigan, laging handa. Kaya mamahalin ang tunay na kaibigan. Ang taong mayabang at pala sabi-sabi, hindi lahat na sinasabi may katotohanan. Kaya piliin ang tunay, mapagkatiwalaan, ang totoo at maaasahan na kaibigan. Sobra-sobra ang yaman mo sa buhay. Kung ugali mo di matulungin at mapagbigay, pambihira kang magkakaroon ng tunay na kaibigan. Walang kaligayahan kang madadatnan. Darating ang araw na may problema. Ang tunay na kaibigan, bibigay ng payo. Kahit mayaman na mayaman ka, kung walang kakausapin sa harapan mo, hindi mabubuo ang iyong kasiyahan. Mahalin ang tunay na kaibigan, tutulungan man kung kinakailangan. Ang pagmamahal ng kaibigan, ugaliin palagi ang mabuting pagtingin. Ang awa at grasya ng poong may kapal, palagi nasa iyo kung palagi mauunawain. Tutulungan taong walang-wala at dukha. Hanggang buhay ka pa, kaawaan ka ng poong may kapal. Maraming salamat, Tita Regine, sa pagbasa mo, Lola Amparing. And another point, ang kuripot. Ang taong kuripot, pambihirang magkakaroon ng maraming kaibigan. Di alam ang mga bulong-bulungan at tsismisan. Dahil sa ugaling sobrang pagkakuripot, walang tunay na kasiyahan sa sarili. Isa ka bes, sinamahan ko ang kuripot. Hindi ko tinanggihan ang paanyaya upang di magalit. Kasi kaibigan, wala kang matanggap na kaligayahan. Minsan, kahit kami sa Iloilo, pili-pili sa mga balaklon, gusto-gusto niya mga damit na magaganda. Pero namahalan siya, kaya wala man niya nabili. Hindi niya nabili. Ang gusto o hilig ng kuripot, mga mumurahin. Ayaw man bumili sapagkat pangit. Gusto mga magaganda na mumurahin. Kaya minsan, uuwi kami na walang binili. Sa bandang huli, pumunta kami sa kainan. Sabi sa akin, pumili ka ng gusto mo. Ngayon sabi ko, isang inasal na manok. Pili ka ng iba kasi mahal daw. Kung ayaw mo, ikaw nang bahala. Susunod na lang ako sa nagugustuhan mo. Ang binili, ang ulam na parang ayaw ko. Pero wala akong magagawa sapagkat siya ang taya o magbabayad. Alam mo, ang kaibigan ko may kotse. Sabi ko, sana sa kotse mo tayo sumakay. Sabi niya, sayang, sapagkat magbabayad pa tayo sa driver ng 200 pesos. Sobra-sobra ang pagkakuripot. Lahat ng mga anak professionals na at ang dalawa sa abroad pa. Tingnan mo, dalawa ang pensyon, sa guro niya at sa asawa pa, pero sobra-sobra ang pagkakuripot. Aanhin ang kayamanan kung mag-ulyanin at magka-Alzheimer's ka na. Kung sa akin lang, pagustuhan mo ang nagugustuhan habang buhay ka pa. Tita Regine, madamong gigang salamat kay sa tanan ng managapalamati, lalong-lalo na sa mga matatanda na katulad ko. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat for another story. Wow, duwa ka gigali ka poems, ha? 2 poems in 1 story. Thank you, Gid. Good health man dira sa imo and good luck, Gid. Kabay nga, ayos na ayos ang buhay. Very contented, very happy. Sige, padayon lang, Lola Amparing, sa pag-share mo diri sa imong mga istorya. Sa ating pagpanumbalik, ang sulat naman ni Sagittarius of Buton. Ang ating i-share sa inyo, alas 2:44 ang ating oras. Magabalik ang KLP. After lang sa pila ka mga importante ng mga pahanundong. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana.
Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng palit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass. Pinansalat ni Sagittarius of Oton, may tigulo, nanay, tatay, kag lolo. Mahal kong Inday Regine, bago ko naman umpisahan ining akong istorya, ginatamyaw ko ikaw sa isa ka mahidaiton nga kahaponanon. Kagabay nga ang Ginoo kag ang iya pagpakamaayo ara gid pirmi sa imo, kagabay nga isa pagid nga manayanaya nga nawong ang akon nga ma-imagine. Samtang magabasa ka naman sa amon mga sulat nga naghahatag inspirasyon, leksyon, kabuhi sa mga nagdulman sa paglaom, sa kapiot sa pangabuhi sa karon nga panahon. Mga kabudlayan nga hindi magid mapaiway, kaya mo ini ang imo sukod sa sining kalibutan. Inday, kung nga ang nahambal ko ini, ipatpat ko sa imo, agad mahangpan mo ang tanan, kag sa mga dear listeners nga always nagapamati sa programa ni Inday Regine, kindly lend me your ears, watch and learn something from my story. And you can say, who's the one to be blamed for all of these? Inday, ginpatawag ako sa akong bugto nga anak nga babae sa ila sa Miag-aw. Sa pagbulig sa pagsaylo sa balay nga ginpatukod nila, kay hindi sila magsahuay sang iya nga ugangan nga babae. Abi mo, nagalumon lang sila diri sa dako nila nga balay, nga sila lang nga tatlo ang nag-e-estar. Ang ugangan nga lalaki, British ini siya. Wala sang problema sa iya, pero ining akon balae, amo ang iya problema karon. Mga pensyonado ini sila, kay mga nurses sila sa England sang una, kag diri nag-e-estar sa Miag-aw. Mga 40 years na sila nagapuyo diri. Ang akon bugto nga babae, primero diri sila nag-e-estar sa amon balay, upod sining iya live-in partner, nga half British and half Filipino. Didto kami sa Boracay, kay may balay kami didto ginapaupahan. So sila ang nagatawo diri, upod sang iya bata sa una nga bana nga hindi maayo ang batasan. Bale, foreigner man ini nga taga Australia. May pagkasadista ini, kag madamo ang iya na biktima nga mga Filipina. Anakan lang niya ang mga ini, kag wala suporta. So, isa ining akon anak nga babae ang iya na biktima. May anak ini sila nga isa 5 na katuig. Bisan 1 sentimo wala gid suporta. Kag isa ka bes, ginsakit niya pa ang akon bata nga siya pa ang nagaobra. Sunod sa panuaron sang akon anak nga babae. Ang hambal niya, never do that again to me. Pero wala gid ni magpamati sa iya. Inday, naluoy gid ako sa iya, kay kaniwang na gid kaayo.
Siling ko, Nining, nga aamo ni ang imo nga sitwasyon. Sang primero, nagbutig siya sa akon. Kag sang ulihi, do hindi na maagwanta ang ginahimo sini, gintawgan niya kami nga magkita ay kami sa isa ka fast food chain sa Iloilo. Kag nagkataon nga nagbakasyon kami sa Uton, kag diri sa Kalanaan, gintuad niya sa amon ang iya nga plano. Ang tuyo nga bulagan ang iya nga live-in partner nga isa ka sadista. Nagpangayo siya bulig sa amon nga suportahan siya kay nagdangop na siya sa kampo sa mga army sa Iloilo, sa mga pulis kag mga tanod. Agud madala niya ang iya anak sa iya nga paghalin sa boarding house sa diin sila naginapuyo. Hindi niya nagid maagwanta ang batasan sining Austrian National. Siya pa ang ginasagod, siya pa ang ginasakit, kag nagniwang gid siya kaayo. Kag diri ako natandog sang iya sitwasyon, kag nagtubo gid ang akon kaakig sa sining foreigner. So, ginhiwat ang operation nga pag-rescue namon upod ang mga pulis kag barangay tanod sa isa ka subdivision, kag ginkuha sila. Wala gid kaek ang foreigner ngayon, kag maghambal. Why, mama? Kay kung nakaupod lang ako inday, base ano pang akon nga mahimo sa iya. Nga daan dako gid ang akon nga kaakig sa sining sadista. Damo na gid ang iya nga nabiktima. Anakan kag wala suporta. Ti imagine, di makatuig wala suporta nga ginabaton. Abi mo inday, sang mag-labor ang akon anak sa iya nga anak, wala gid ini magsupot, kag kami lang ang nagbulig sa iya para makaraos. Never nga nagpakita ini sa iya. Anay nga nakabata na ini siya, amo pa ang pagpakita niya. Upod niya pa ang iya naman bag-o nga biktima. Pakilala niya, best friend niya. Gali kay iya naman babae. Bangod damo na reklamo sa sining foreigner, ginakusar ini sang akon anak, kag damo ang witnesses sa iya. So kalaboso na karon, upod sa iya babae nga die hard sa iya. Kag intolerate niya ang iya ugali. So, upod sila sa prisuhan. Hasta karon, inday padayon sa akon istorya. Ginpatawag ako sang akon anak nga bugtong sa pagbulig sa panday kay hindi sila makasarang magbayad sang tawo sa pag-obra. Ang akon ginhimo sa ila, ang magutod alambre, magkot-kot sang buho, kag maglagis sa mga kawayan. Dason nga adlaw, nagbakal sila mga sinako sa mga bato, kag kamahal gali. So namatod na lang ako nga magkuwari sa baybay, kay damo dagsa, wala man bawal kung hindi pag-ibaligya. So nagtipon ako, bali 50 ka bags ng semento, sa sulod, isa ka adlaw kag tunga. So bisan mabugat para sa akon kay senior citizen na ako, pero pilit gihapon para lang makabulig sa akon nga anak nga babae, kay kulang sila galastuhon. So akon ginhimo sa paghakwat sa mabugat, bawa binatsyag ko gid. Sumakit ang akon kilid. Kag sina nga hapon, hambal ko sa akon anak, mapauli anay ako. Pero ang akon plano, mapahilot. Kay nagputok naman ang akon ugat sa may kilid hawa. So, 3 ka adlaw, wala ako kaobra. Sa maayo na ang akon pamatsyag, tinawag naman ako para magyayo sa ila anak nga gin-adapt sa akon bunso nga lalaki. Balidwa na ini nga bata ang ilaging kuha, kay naluoy gid sila sa sitwasyon sa pagpangabuhi. Ahaw nga manag-uling kag barangay tanod ang obra niya, kag maestra sa daycare ang ila nanay. So tama gid kakulang ang ila kita. Inday, naghiwat ini sila sa first birthday ni Tonton. Hayo sang ila gin-adapt. Kriston ang matuod nga ngalan. Tinagkadto ining ila nanay sa miagaw, kag may ara naman nga blessing sa iya tiyan. Imagine, Inday, 1-year-old pa lang si Tonton, manghud naman. Kung pensaron, makalamot ang gap nila. Isa ka tuig, kag 4 ka adlaw ang gap, kag nagwa si Brian. Ang nangin pangalan sang ika-6 na nila nga anak. Inday, diri sa miagaw nagtulog ang akon umagad.
kag ako kay i-celebrate ang first birthday sa ila ikalima nga anak. Sa alas 3 ang kaagahon, nagpasakit na ini siya. Tinagbugtaw kami sa pagdala sa iya sa hospital sa Gimbal. Tididto siya nag-anak sang ila ikaanom nga bata kag ang ila runner ang akon asawa. Bako sa akon umagad pero nagakadlaw. May idugang pa. Sabat niya, hindi na tay, kay may plano na kami sa imo bata, mapalaygate na ako. Kaysang 5 pa lang ila anak, wala madayon, kay underage pa. So karon, namatod na gid sa Sheila ang akon umagad. Pero inday, nagtener sila sa hospital. Isagid kasi man na. Kay schedule pa ang ligation. So ako ang nagtuka sang ila 3 pa ka anak sa ila balay. Nag-eskwela pa ang mga ini. Wala sang mag-atender. Kaya ang ila tatay nag-obra sa construction. Kabudlay gid sang ila sitwasyon. Sa tawag nga lolo na, sa ika-11 na nga mga apo, concerned gid ako. Di bale, bisan senior citizen, edad 71, kaya ako pa para lang sa akon mga apo. Ang akon mga ginahimo, only God knows, kung nga ang ginahimo ko ang magsakripisyo. Abi mo inday, alas 3 sa kaagahon, bugtaw na ako sina sa pagluto sang ila pamahaw. Tigang, luto isda, sagog tubig, bisak sa mga kahoy, kag preparar sang ila balalunon sa pag-eskwela, kag kung makakalakat na ini sila, amo naman ang akon yung pagbaligya sang isda, uga, nga akon lang ginaalsa, kay wala gid kapital, titakla dulhog sa banglid, sa mga pamalay. Bisan mainit pa kaayo, antos gid lang, para maubos akong baligya. Kung maubos na, pauli naman, kag magpahuway jutay, kag maghimos naman sa dalalon pa hospital, sang ila pagkaon. Kaya ang akon obra nga, or ang akon anak nga bunso, nag-obra sa construction. Di pagkatapos ko dulong sa pagkaon sa hospital, hapit naman sa Tigbawan Market, kag magbakal isda para ilibod naman pagkahapon. Kung isipon ko gid, tama kakapoy sa isa ka senior citizen pareho ko. Pero ginabatas lamang makagwa sila sa hospital. Ang akon kahalimbawa, nanay, tatay, lolo, kagyayo pa sa 5 katuig nga bata. Sa sulod isa ka semana, amo ini ang akon ginahimo, lamang matustusan ang mga galastuhon sa sulod balay. Para nagid lang sa akon mga apo, kay naluoy gid ako sa ilang sitwasyon. Isa ka besinday, wala klase, so akong ginahimo, obligaron sa balay, nakambal, gid ining masunod nga bata, nga babae, sa magulang, siling niya, si lolo, daw tatay, kag nanay na sa amon. Pagkabati ko sining iya, bata pa nga kaisipan, dirigid na touch ako, kag daw matulo man ang akong nga luha, pero ginpunggan ko inday, kay kung isipon ko gid. Makahambal gid ako nga maayo pa ang bata nga tama pa kalamharon ng kaisipan, makabatsyag pa kung ano ang akon pagsakripisyo sa ila. Imagine inday, anom na ini sila subong kag ang gap sa kada isa 3 years, 2 years kag isa ka tuig. May nagsunod naman, matuod blessing man ini pero ti panong pagpadako kung ikit-ikit ang balot nila. So problema gid kung wala sang magbulig sa mga ini. Di na balaka gid ako inday, as long nga may kusog kabaskog pa ako, himuon ko man gihapon ang akon masarangan para nagid lang sa akon mga anak, kag ilabi na gid sa akon mga apo. Kay maalam ang mga ini with the high honors, ti bawi man gihapon. Only God knows ang pagbalo sa akon, kung ano ang sakripisyo kag pagbulig sa mga nagakinahanglan, especially sa akon mga apo. Palangga ko sila tanan, wala gid pinilian. So, do all means nga suporta. Kagabay nga ang mga ginabuhat ko, ma-please ko si Lord God. Karon inday, nakagwa gid man sa hospital ang akon umagad. Kagang pagdumdum ko, makapahuhay na ako, pero sa akon isip, bago ulan ni malaygate, hindi gid ni makapangabudlay, may bata pa nga jutay. May iba na matuod, pero may obra sa construction. Para maitustos sa mga nag-eskwela. Alalay man gihapon, tuloy operation malasakit. Haha.
Makaligid pila ka semana, hambal sa akon mga anak, tatay, pauway ka na. Atagan lang namon ikaw allowance kag semana. Di kalipay ko gid, ang ako na batyagan. Pero hasta san wala gid ako magsala. Duduha gid lang kabulan ng suporta, kay mapiot gid ang pangabuhi subong. Tiginahangop ko na lang sila inday. So balik naman sa dating gawi. Kung kaisa gusto ko nang sumuko, kahit 71 years old na ako sa December 18, mabudlay na sa ako ng sobrang init, kag ulan, kag kakapoy. Kakapoy na sagad lakat. Pero kung madumduman ko gani ang bahano ni Ted Ito nga maghintay ka lamang, kag ang kanta sang Orient Pearl nga pagsubok, no retreat, no surrender paghihapon. Inday, please pakibasa sa mga dinalan sining mga kanta. Kay para sa akon, music is life and music is the song in the heart. Amo na gid lang ang mga ini nga naghatag sa akon. Ang musika, maghintay ka lamang by Ted Ito, which starts kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Kag matuod gid inday, paagi sining mga dinalan, tibay at tatag ng loob ang kailangan upang malagpasan natin ang mga pagsubok sa ating buhay. Pagsubok by Orient Pearl. Ari man ang iyang dinalan. Sa isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong maaliw. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan. Suliran ay di mapilgilan. Itanim mo lang sa iyong pusong, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Salamat Kilinday sa imo pagbasa sa mga dinalan sining mga kanta. Kay na-rewind sa akong isip na huwag laging sumuko. Laban lang, come what may, rain or shine, and do or die for the sake of my children and my beloved apos. Supportive tatay and lolo is still there. Tugtub din nilang ang akong eksperyensya, kabudlayan, nga hindi mapaiway. Inday kabay nga nalingaw, kugid ikaw, kag subuman sa mga dear listeners naton, kag kabay nga may leksyon ang mga ulihing tubo karon nga sa akong ginsulat, na huwag paiiralin ang inyong emosyon, magplano gid sang pamilya. Gabay at suporta ang kanilang kailangan. Magagandang payo at pangaral patungo sa mabuting kinabukasan. Well, more power, more blessings. Keep up the good work you have started to the needy ones. Salamat, Gid. I know. Thank you very much for this program which inspired thousands of people. Salamat, Gid. May God bless us all and my entire family. Will always pray for keeping you in good health. Best regards to your family circle. Lastly, take care and don't forget to remember your everlasting smile that can bring you near to me. Kanta ba? Respectfully yours, Sagittarius Sabaton, NPS Inday. May na-encourage ako diri nga gusto gid mag-share sa istorya sa imo programa. 11 ini sila nga mag-ulutod kung paano sila makasurvive sa pangabuhi. Next letter. Ugali, bisyo, kag passion. Singing, which I love the most. Sige, mayo gid niya si Sagittarius 8 kay nagapang inganyo sa mga kakilala nga kaangay niya mag-share man sa mga istorya. Kung ginaiyan, no, basta mga lolo, mga lola, ay matitikis minsan, no, ang mga anak, but never ang mga apo. Because you're so full of love, that's why, no, bisan may edad na, himon sa giyapan ng tanan, para nga makabulig sa kabataan, makabulig especially sa mga kaapuhan. That's why lolo, tatay, nanay, all rolled into one. Salamat, Gid, sa imong istorya sa Sagittarius 8 sang uton.
And mga kabombo, wala na kita sa nabiling nga oras sa nga hapon, but mang-imbitar ako liwat sa inyo sa mga istorya ninyo dira. I-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa inyo tanan. Nagahulat na si Toyang Ermitanya. So ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.